Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 31 tuig 2023. Sa mga kabombo ta, iniimo alagan nimo ang kurman, bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na karon kagadalag ko nga mga balita aton sini nga pagatutukan diri sa Bombo Hanay sa udto. Mga personnel sa Police Station number 5 para nga mga serbisyo samtang ginahulat ang official relief order nagikan sa Police Regional Office 6. Apang sinigid lamang iya nga aga ginkonfirmar nga ang mga pulos bilang OIC Chief of Police sa Police Station number 5 amo ang head sa Iloilo City Police Office Intelligence Unit nga si Police Lieutenant Colonel Albert C. Anong mga programa sa bag-o sini nga mga pungko nga chief sa Intel Unit? Pero si Lieutenant Colonel C magapungko bilang OIC Chief sa Mandurriao Police Station. At the same time, magapabilin ini siya nga Chief sang Intelligence Unit sang Iloilo City Police Office. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon driman sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto City Government manukot na sang parking fee. Sa diin bala ang mga areas nga magapanukot ang City Government sang bayad sa mga nagagamit sang area or kung saan sila nagapark sa ilang sining mga salakyan. Sa dugang pang mga talupang doon nga mga balita, mga pader nga mag-upintura ginkurisan. Kon madumduman sa aton siniya nga mga kabombo before sang dinagyang Festival 2023 celebration, mga 1 week before pinta or ginbag-o ang pinta sa aton siniya nga mga pader sa mga mayor nga dalanon sini naton para nga mangin presentable man sa aton sini mga bisita. Way gani iya magtakop ang bulan sang Enero. Puno na ini sang vandalismo. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, presyo sang sibuyas Bombay nga pula halos katunga ang pagnubo. Di may ginpagwa diri nga pagsulundan ang Department of Trade and Industry sa panibag-o sining presyo sa mga utanon kay iban pang mga nagapauna nga balaklon. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, kakulang sa hulot ta klasihan nagakadapat tutukan na sa Department of Education. Voters registration at kutob na gid lamang subong adlaw. Why na sang extension? Sunod pa sa COMELEC. Samtang second day sa karon sang elimination sang sining prestigiyoso kagabantog nga Candelaria 7 Cacks Derby. Kinabanta ining Candelaria 7 Cacks Derby sa aton sining mga kabombo ang mayara sang apat tubtob sa 7.5 million pesos nga premyo. Nagadepende pa ini kuno sa kun pila ka entries ang magapasakop sa aton sinimatag Palamate. Ang 7 Cack Derby ang mayara sang pot money o registration fee, mga magka-registration fee bayran mo inanay sa derby or sa cockfighting ti. Amo nang ginatawag sinila nga pot money o bayad ikaw sang 33,000 pesos para nga may entry ka or imo sini nga entry fee 33,000 pesos sa pito sini iya ka manok. Una maaway apat sa elimination round. Sa finals tatlo na lang iya ka mga manok. Sa ton sini karon nga mga kabumbo istoryahan tana pero sa 33,000 sinini mo nga pot money mayara pagid sang ginatawag nga minimum sinini mo iya nga minimum bet nga ginatawag nga 22,000 pesos
Kung hindi ikaw makalabot sa minimum bet mo, hindi makaaway imo sini manok. Dapat minimum bet mo is 22,000. Ang dugang nga mga impormasyon tuhoy karon sa sining prestiyosong derby nga diri ginahiwat sa syudad sang Iloilo kag madamo ang nagapangayaw. Nagikan pa sa iban sining lugar panumbalikan naton pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga mainit ka balita kaupo naman sa Bombo News Center. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan. Gandang tanghali Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. At 31 ng Enero 2023, huling araw na ho ito ng Enero, araw ho ngayon ng Martes. Sa ulan ng ating mga balita, ang Commission on Elections Official nag-ikot dyan sa mga registration site ngayong huling araw ng voters registration. Pinsala sa agrikultura at infrastruktura dahil sa masamang panahon, umabot na sa 1.5 billion pesos. Ilang naman ang mga naitalang sugatan sa nangyaring pagsabog ng laundry shop dyan sa lungsod ng Maynila. Umabot na ho sa 16. Alamin pa natin ang ibang mga update hinggil ho dyan kaugnay dun sa kondisyon ng mga naitalang sugatan. Ang labor employment ban sa Kuwait, binigyang linaw na para lamang sa mga bagong manggagawang Pilipino at hindi sa mga existing overseas Filipino workers. May paglilinaw naman ang kampo ni dating Senator Manny Pacquiao kaugnay doon sa isyong hiwalay na nga ba sila ng kanyang asawa na si Jinky Pacquiao. Sa ating international news naman, ang dating Brazilian President na si Bolsonaro humihiling ng 6 na buwan pang visa para manatili sa Estados Unidos. At ang United States naman, tatapusin daw yung emergency declaration sa May 11. At ngayon sa ating mga detalye. Umabot na ho sa mahigit 1.5 bilyong piso ang kabuang halaga ng naitalang pinsala sa agrikultura at infrastruktura na dulot pa rin ng mga pag-ulan at pagbaha mula noong Enero 1 dahil sa mga naitatalang sama ng panahon dulot ng low pressure area at shear line sa ibang bahagi ng ating bansa. Ayon nga sa data ng Office of Civil Defense, sa pinakahuling disaster bulletin, inihayag ng Office of Civil Defense na ang pinsala ay kinabibilangan ng 1.5 bilyong piso para sa agrikultura at 521.71 milyong piso para naman sa infrastruktura. Nasa 1,888 na mga bahay ang naitalang nasira habang 477 mahigit na mga pamilya o mahigit 2 milyong katao ho ang naapektuhan na dulot pa rin ng masamang lagay ng panahon. Kaugnay niya na nakapagpadala na ang Armed Forces of the Philippines ng mga karagdagang tulong at 358 tonelada ng relief goods para naman sa mga biktima ng naturang sama ng panahon. Una nga rito ay idiniklara ang state of calamity sa 85 lungsod at munisipalidad na rin sa naturang mga lugar. Kumuha naman tayo ng update sa mga Commission on Elections officials na nag-ikot sa mga registration site ngayong huling araw ng voter registration. May mga nakalap na detalye si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Alarsa, Bombo Dennis, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy yung pagdating ng mga kababayan nating rehistrado o gusto magparehistro sa ilalim ng voter registration na Commission on Elections para yan sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections.
ngayong taon. Ito nga ay may kaugnayan pa rin no, sa nasabing eleksyon na gaganapin sa buwan ng Oktubre. Bombo Dennis, Bombo Alaysa, ngayong araw ay bumisita rin mismo sina COMELEC Chairman George Erwin Garcia, Commissioner Ray Bulay at COMELEC Spokesperson Attorney John Rex Laudianco at iba pang mga opisyal ng Commission on Elections sa registration site na naroon na natin ngayon dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Dito mismo sa isang malaking mall dito sa Maynila. Ayon kay Garcia, ngayong araw ay inaasahang aabot sa 1.5 million hanggang 1.6 million na mga botante ang madadagdag sa mga kasalukuyang 91 million na bago ang bilang ng mga registrant na nakapagparehistro na sa ilalim ng Register Anywhere program ng Commission on Elections. Patuloy ang paghimok ng komisyon sa lahat ng mga hindi pa nakapagparehistro na magtungo sa mga registration site. Ngayon, dahil hindi na niya ito magkakaroon pa ng extension sa mga susunod na panahon. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia. Para po sa mga kababayan natin, walang extension. Inuulit po natin, walang extension. Ngayon po yung huling araw ng registration. The most na extension, magkakaroon tayo, yung oras lang ang ating po instruction sa ating lahat ng field personnel, lahat ng registration site. Kung matatapos po dapat ang registration ng alas 3 ng hapon, sabi po natin, extend, sige, hanggang alas 5 at lahat pa ng nakapila na malapit at naandyan sa registration sites ay payagan na makapagparehistro. Subalit hanggang ngayong araw na lang po talaga, wala na po bukas, today na lang po ang registration last day. Makakapagparehistro pa rin po sila. May instruction po tayo, may nilabas po tayo kahapon na memorandum sa kanila na ilista lamang, parang yung bumoboto pa rin. Ilista lamang yung mga nakapila pa, mga 30 metro ang layo sa mismong registration site katulad dito sa SM Manila at pagkatapos papayagan pa din po sila makapagparehistro. Yes, Yan ang bahagi ng pahayagan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Samantala, tulad ng kanyang nabanggit, magtatagal itong registration dito sa mall sa bahagi ng Maynila hanggang alas 5 ng hapon. Pero ayon doon sa mga kinaupulan, ito ay pagpapatuloy nila hanggat meron pang natitirang mga nais magparehistro kahit na tapos na nga yung cut-off nitong voter registration ngayong araw. Bombo Dennis, Bombo Alaysa. Okay, ang concern ko lamang, Bombo Marlene, wala ba namang naitalang aberya dito sa huling araw ng registration? Bagamat too early to say na magiging perfect at smooth sailing yung kanilang takbo dyan. Initially, may mga nagreklamo ba dyan? Meron ba dyan mga karaingan yung ilan sa ating mga kababayang humahabol ngayong huling araw ng registration? Actually, Bombo Dennis, wala. Naging as of the moment, mapayapa yung takbo ng voter registration sa mga oras na ito. Dahil nga ayon doon sa ilan sa ating mga nakuusap na mga nagparehistro ay mabilis yung proseso ng kanilang pagpaparehistro para sa darating na eleksyon. At tulong-tulong din kasi iba't ibang kawani. May mga pulis din na mula sa Manila Police District at gayon din na mga ibang pang-staff ng mall na ito na sila-silang tumutulong din para maisaayos yung coordination nitong sinasagawang voter registration ng Commission on Elections, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Target ng pamahalaan na gawing upper middle income country ang Pilipinas pagsapit ng taong 2025. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ito ang pangunahing layunin ng Philippine Development Plan 2023 hanggang 2028. Ayon pa sa Pangulo, nakapaloob sa meeting ito na pasiglahin ang paglikha ng mga trabaho at mabawasan na rin ang antas ng kahirapan sa ating bansa. Maliban sa pag-unlad ng ekonomiya, layunin din niya ng Philippine Development Plan na matutukan ang pag-unlad ng lipunan at proteksyon, maging matibay ang ating bansa laban sa mga kalamidad, magkaroon ng digital transformation at iba pa. Malagaan niya na mapalakas ang connectivity sa ating mga isla at iba pang mga bahagi ng mundo para maging madali ang paglilipat ng mga goods o mga kalakal na nanggagaling dito at pati na yung serbisyo at ng mga tao para naman mapanatiling aktibo ang ating ekonomiya.
Sa iba pang mga balita, nag-alala ang Alliance of Concerned Teachers o ACT tungkol sa plano ng Department of Education na rebisahin ang K-12 curriculum na tinatawag na ang hakbang ay naantala at naliligaw. Ayon kay Alliance of Concerned Teachers Chairman Vladimir Ketwa, ang assessment ng Department of Education sa pagsusuri ng K-12 curriculum ay dapat na inilabas noong taong 2018 o 5 taon pagkatapos na maitatag ang K-12 program noong 2013 sa pamamagitan ng Enhanced Basic Education Act. Sa presentation ng Basic Education Report 2023, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na ang K-12 curriculum ay re-rebisahin sa hangaring makabuo ng mas maraming competent, job-ready, active at responsible graduates sa Pilipinas. Dagdag pa ng Vice Presidente, ang K-12 umano ay dapat na sa pangangailangan ng bawat mag-aaral na mga Pilipino. Una na nga rito, paiigtingin din ng Department of Education ang values formation ng mga mag-aaral sa curriculum at pagtuturo, partikular na sa pamamagitan ng good manners and right conduct and values education bilang pagsunod sa Republic Act 11476. Si Pangulong Marcos ay nanguna ho sa ilang aktibidad ngayong araw, yung groundbreaking ceremony para sa housing project dyan sa Quezon City at ganun din yung anibersaryo. Ito ho ang 72nd founding anniversary ng Department of Social Welfare and Development. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang groundbreaking ng housing projects dito sa Quezon City sa ilalim ng flagship ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino 4PH program at nagsagawa din ng breakthrough sa may bahagi ng Batasan Development Urban Renewal Plan na ginanap sa Batasan Tricycle Operators and Drivers Association. Ininspeksyon ng Pangulo ang plano para sa housing project. Kasama ni Pangulong Marcos, sina Quezon City Mayor Joy Belmonte, House Speaker Martin Romualdez at Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar na umikot upang siyasatin ang mga plano para sa itatayong pabahay sa ilalim ng nasabing programa. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Mayor Joy Belmonte for the local government support to the DHSUD and the national government and for allocating land and financial resources for housing, a very critical service for all of us in government. Thanks to your commitment here in Quezon City and to our commitment to our collective vision, we will be able to build a better, more resilient and more equitable communities through the development of sustainable human settlement. But how do we achieve sustainable human settlements? It's not only through building sturdy houses, but also ensuring that the residents of those houses have access to amenities such as Nagpasalamat naman si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa Pangulo sa suporta nito sa syudad. Ang unang phase sa Batasan Areas Redevelopment ay kabilang ang construction ng dalawang 33-story buildings na may kabuuang 2,160 housing units. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Quezon City Mayor Joy Belmonte. Kung suporta at maagap na pagkilos para mabilis na may sakatuparan ang pagpapatayo ng 6 na milyong tahanan. We remain committed to implementing our city's housing program in partnership with the national government through NHA Secretary Jobem, as this would redound to the benefit of our citizens, including those living along the esteros. We recognize our duty to protect them from danger and at the same time acknowledge that decent shelter is a basic human right. We in Quezon City look forward to the completion of the 3 main sites within the Batasan Commonwealth area under the flagship Pambansang Pabahay para sa Pilipino program. Pagka nakumpleto itong mga proyektong ito, inaasahang aabot sa mahigit 187,000 units ang tirahang maitatayo. Samantala, nakikiisa din ang Pangulo sa buong bansa sa pasasalamat sa Department of Social Welfare and Development sa kanilang ika-72 o 72nd anniversary dahil sa di matatawarang paglilingkod nito sa bayan. Binigyang diin ng Pangulo na manatiling kasangga ng Department of Social Welfare Development ang kanyang administrasyon sa pagbibigay ng maaasahang serbisyo sa bawat Pilipino.
Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, inihayag ng Land Transportation Office o LTO na ilulunsad nito ang paggamit ng mga body-worn cameras para sa kanilang mga enforcer para maiwasan ng umano'y panunuhol sa kanilang mga mahuhuli na lalabag sa batas, trapiko. Ayon kay Land Transportation Office Executive Director Giovanni Lopez, ang paglulunsad ng nasabing gamit ay kaakibat ng handheld device na kung saan kasama na ang recorded audio na makukuha ng naturang kamera. Ayon kay Lopez, kakailanganin ng mga opisyal ng Land Transportation Office na panatilihing naka-on ang kanilang mga body camera habang sila ay naka-duty. Kung matatandaan, sinabi ng ahensya na magsisimula na silang gumamit ng automated handheld device para sa pag-issue ng mga ticket sa mga lubalabag sa trapiko. Sa ilalim ng Phase 2 ng pagpapatupad nito, ang Land Transportation Office ay tatanggap na ng cashless payments. Sinabi ng mga otoridad na makakatulong ang mga ito na mabawasan ang mga panunuhol at pakikialam sa tiket ng isang individual na lumabag sa regulasyon at batas ng trapiko sa ating bansa. Iginit ng isang Russian-owned mobile application na hindi nila kasalukuyang pinagkakakitaan ang serbisyo dito sa ating bansa matapos na iplaghuyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon sa naturang ahensya, ang ride application ay nag-ooperate sa Baguio, Bacolod, Pampanga, Cebu, Iloilo at Cagayan de Oro na walang prangkisa at accreditation mula sa gobyerno. Bilang tugon, sinabi naman ng kumpanya na isang pahayag nilang inilabas na nais nilang iparating na sa kasalukuyan ay nagsasagwa na sila ng pananaliksik sa merkado upang matukoy ang pagiging angkop ng kanilang ride application para naman sa mga consumer dito sa Pilipinas. Ang nasabing application ay kasalukuyan umanong hindi kumikita sa loob ng merkado ng Pilipinas. Dagdag pa ng kumpanya na kasalukuyan na itong gumagawa ng mga kinakailangang hakbang upang makasunod sa mga lituntunin at regulasyon ng mga ahensya ng gobyerno sa ating bansa. Sa iba pang balita, bilang ng mga nasugatan sa isang pagsabog sa isang laundry shop sa Metro Manila, umabot na sa 16 habang 4 naman ang naitalang malubhang nasugatan. Alamin natin ang detalye ng buong report na yan mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Alaisa, hanggang sa mga sandaling ito ay bakas pa rin sa lugar ang nangyaring pagsabog dahil nakakalat pa rin ang malalaki at maliliit na tipak na basag na salamin sa paligid. Umabot na nga sa 16 na individual ang naitalang nasugatan sa nangyaring pagsabog sa isang laundry shop dito sa barangay 708 lungsod ng Maynila, habang 4 naman ang naitalang malubhang nasugatan. Kabilang sa mga nasugatan ay mga estudyante na kumakain lamang sa katabi at itaas na restaurant, mag-ina, mag-ama naman na caretaker ng buong building, isang tanod ng barangay 708 habang nadamay rin ang napadaan lamang na security guard ng isang universidad sa lugar. Ayon kay Barangay Captain Roderick Relibo, bandang alas 7 ng gabi kagabi nang mangyari ang nasabing insidente. Patay sa kanyang pahayag na magsasara na ang naturang shop na magkaroon ng gas leak ang LPG tank na ito nga ang naging dahilan ng pagsabog nito. Pakinggan natin ang pahayag ni Barangay Captain Roderick Relibo. Sa inabot na ng 16, yung 4 medyo critical kasi may mga tubo eh. Opo, 2 sa tagpuan, mag-ina, tapos yung caretaker ng buong building, mag-ama naman. Yun yung mga sugatan. Tapos yung isang tanod ng kabilang barangay, kasi sila yung nilapitan ng laundry, ng staff ng laundry, na kasi napansin niya yung hose tanggal ng LPG. Lumabas siya. Ang pinagawa niya yung caretaker. Ngayon humingi naman sa klolo yung caretaker sa tanod para yung patayin yung tangke. Sakto naman pag ng tangke, tumabog naman. Samantala, paglalahad pa ni Barangay Captain Relibo na ang sinisisi daw ng may-ari ng laundry shop ay ang nag-deliver ng liquefied petroleum gas o itong ang LPG. 2 tangke daw kasi ang kailangan ikabit para sa kanilang dryer, ngunit isa lamang ang naikabit ng maayos at ang hose naman ay ng isang tangke ay nakalaylay lamang. Naritong muli ang tinig ni Barangay Captain Relibo. Wala pa sa ngayon kasi nga ang sinisisi ng may-ari ng laundry shop yung nag-deliver sa kanilang tangke ng LPG. So parang ang sinasabi na ang kailangan magbayad yung nag-deliver? Ayun, tama. Ganun na.
Hinihingian nila ng nung tinatawagan nila yung mismong may-ari ng nagde-deliver ng LPG, hindi na nasagot. Opo. Yun ang sabi ng may-ari ng laundry. Nandito yung may-ari ng laundry, nandito rin yung may-ari ng building. Ang inaano nga ng sunog talaga, yung nag-deliver ng LPG. Hanggang sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Eliza ay patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng Bureau of Fire Protection o ito nga BFP sa naturang insidente. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Victor. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor yan nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pinagtibay ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang pangako ng Department of Tourism na magkakaroon ng aktibong papel sa pagsasakatuparan ng mga socio-economic protocols, strategies at mga programa na rin ng pamahalaan hinggil pa rin sa pagpapaunlad na nakapailalim sa Development Plan 2023 to 2028. Anya, pagtukoy ni Pangulong Marcos sa turismo bilang prioridad sa ilalim ng kanyang administrasyon ay malaking tulong sa muling pagbangon ng ating turismo dito sa Pilipinas. Kung matatandaan ay naprubahan ng Pangulo ang mahahalagang panukala na naglalayong pasiglahin ang ating ekonomiya kasama na ang pagtulong sa sektor ng turismo. Una nga rito ay binanggit pa ni Tourism Secretary Frasco ang matatag na pagsisikap ng departamento sa pagpapabuti ng mga mekanismo para na rin sa pagpapaunlad ng turismo sa Pilipinas. Labor deployment ban sa Kuwait binigyang linaw na para lamang sa mga bagong manggagawang Pilipino at hindi sa mga existing overseas Filipino workers. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Binigyang linaw ni Senator Rafi Tulfo, Committee Chairman on Migrant Workers ng labor deployment ban sa bansang Kuwait ay para lamang sa mga bagong manggagawang Pilipino at hindi sa mga existing overseas Filipino workers. Humarap si Tulfo sa media upang sagutin ang mga suliranin at bigyang pansin ang mga kababayan natin na nasa ibayong dagat upang tugunan ang kanilang mga pangangailangan, hindi lamang para sa kanila maging sa kanilang mga pamilya. Paliwanag ng mambabakat, ihihinto muna na palabasin ng bansa ang mga first time na magtatrabaho abroad. Dagdag pa pagdating sa mga dati ng may amo, aniya at nais na umuwi ng bansa at kapag naisipang mag-renew ng kontrata ay walang problema ang mambabatas at hindi niya ito pakikialaman. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Rafi Tulfo. Doon po sa mga first time, stop muna yung deployment sa mga first time. Pero doon po sa mga luma na dati na at gusto nilang umuwi ng bansa, magbakasyon and then renew kanilang contract, so be it. Wala akong problema doon. Stop. At yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Rafi Tulfo. Samantala, binigyan din ni Tulfo na kinakailangan ng gobyerno ng Kuwait na humingi ng dispensa o public apology sa paulit-ulit na nangyayaring pang-abuso sa mga Pilipino sa kanilang bansa. Rekomendasyon ni Tulfo bilang chairperson ng Committee on Migrant Workers na humingi sa publiko ng paumanhin at hindi na mauulit ang brutal na sinapit ng mga Pilipino sa Kuwait. Gayun pa man, nauna nang ibinasura ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga pagsisikap na magkaroon ng deployment ban na binigyan diin ang posibilidad ng friction at disadvantage para sa foreign relations. Idinagdag ni Tulfo na ang bilateral talks sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait ay maaari pa rin magawa pagkatapos ng deployment. Sinabi rin ng senador na naisaan niya ng psychiatric exams para sa mga employer at miyembro ng mga kabahayan sa isang mahigpit na screening effort lalo na sa mga high-risk na bansa. At live mula rito sa Senado, kasi Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nagpaliwanag na ho si dating Senador Manny Pacquiao kaugnay doon sa mga kumakalat na impormasyon na nagkahiwalay na silang mag-asawa ni Jinky Pacquiao. Alamin ho natin ang ulat dyan ng Bombo Radio, Johnson. Mariing itinanggi ni dating Senator Manny Pacquiao ang mga lumalabas na report sa social media na naghiwalay na sila ng kanyang asawa na si Jinky Pacquiao. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Johnson kay Pacquiao, kanyang inihayag na walang problema ang kanilang relasyon kung saan naiinggit lang umano sa kanila ang nagpapalabas ng mga peking report. Dagdag pa nito, gusto ni Jinky na paimbestigahan kung sino ang nagpalabas ng naturang impormasyon. Napag-alaman na ilang araw na naging usap-usapan sa social media na naghiwalay na umano ang mag-asawa dahil sa pangangaliwa ni Jinky. Hindi totoo yan. In fact, si Jinky nga nagsabi sa akin, nag-text sa akin kahapon na investigate
imbestigahan ko raw and then alamin ko sinong may pakana. At sabi nga ang layo naman yan sa katotohanan. Kaya nga sir, oo. So gaano ngayon sir ka-happy ang relasyon niyo po ni Ma'am Jinky? Walang problema. Walang problema po. Habang nung isang araw ay magkasama mag-asawa na naging ninong at ninang sa kasal ng anak ng kanyang kapatid na si dating Representative Bobby Pacquiao at Jensen Mayor Lorelie Pacquiao. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio General Santos. Ito si Bombo Yvonne Caranga Saladino para sa the #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, ang dating Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon nakipagtalo matapos matamaan ang kanyang tungkod. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. Viral sa ngayon ang video ni former Commission on Election o COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon matapos na ito ay magwala sa selebrasyon ng Dinagsa Festival sa Cadiz City, Negros Occidental nitong linggo. Ayon sa nagpost ng video na si Hyacinth Vallador, 15 sila na magkakamag-anak ang nakastandby sa isang bahagi ng festival venue nang bigla na lamang dumating si Guanzon. Bitbit ng former COMELEC Commissioner na former Cadiz City Mayor ang isang baston na iwinawasiwas nito para paalisin ang mga tao na nasa kanyang daraanan. Aksidente naman itong natamaan ng baston ang fiancé ng pinsa ni Vallador na nag-react dahil nasaktan. Ngunit agad namang dinuro, pinagmumura at tinusok-tusok ng baston ni Atty. Guanzon ang kanyang tiyuhin. Ayon kay Vallador, galit na galit si Guanzon at pinagbibintangan sila na kasama ng mga bumastos at mumugbog sa kanyang pamangkin na lalaki. Hindi naman sila sumagot at hinayaan na lamang ito at pinigilan na lamang ang malakas nitong pagtusok ng kanyang baston. Dagdag pa nito na hindi din pinipigilan ng mga kasama ng dating alkalde ang kanyang pagwawala. Sa Facebook post ni Atty. Guanzon kahapon, payag nito na sa Dinagsa Festival kung saan normal na ang pagpapahid ng pintura ay inakap at hinawakan sa masilang bahagi ng katawan ang kanyang pamangkin. Bali po yung gusto ko lang na ipahiwatig ma'am na sa pag-post ko ng video for awareness lang po talaga sa mga tao dito kung ano siya na for example makakasabay niya ba o masasalamuhan niya sa ibang like sa public, umiwas na lang po sa kanya kasi hindi po natin alam kasi medyo maedad na siya and then hindi po natin alam yung nasa isip niya. Agad namang tinulak ng kanyang pamangkin ang nang-abuso kaya ito ay natumba. Ngunit siya ay sinapak at pinagbubugbog ng tinatayang 7 hanggang 8 na mga persona kasama na ang ilang lasing na babae. Ayon sa former COMELEC Commissioner, na-trauma ang kanyang pamangkin kaya labis din ang kanyang galit. Tinitingnan ni Vallador na maaring napagbuntunan lamang sila ng galit ni Atty. Guanzon. Wala namang iba pang reklamo ang tiyuhin na Vallador ngunit nais lamang na humingi ng paumanhin ang former COMELEC Commissioner. Ayon sa uploader, pinili nitong i-video ang pangyayari dahil nakita niyang hindi na tama at nakakasakit na si Guanzon. Dagdag pa nito na ipinost niya ang video dahil sa takot, lalo na at nagbanta si Atty. Guanzon na babalikan nito ang kanyang pamilya at ito ang nakita niyang patunay sakaling may mangyari sa kanila. Sa karagdagang post ni Guanzon, sinabi nito na napakulong na niya ang 2 katao at nakapag-file na ng kaso. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Zaldiforo II para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Milyon-milyong halaga ng droga ang nasabat naman sa operasyon dyan sa Cebu at may mga drug personalities din ho na hawak ngayon ang mga otoridad. Nasa 12.9 million na halaga ng droga. Alamin natin ang ulat ng Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng 2 individual matapos mahuli sa magkahiwalay na bypass operation itong lungsod ng Cebu kung saan umabot sa kabuuang 12.9 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat. Unang naresto ang isang call center agent sa pinagsanib na operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency at Regional Police Drug Enforcement Unit sa Barangay Calamba nitong lungsod. Kinilala ang naresto na si Earl Christian Binoya, 34 anyos. Nakumpiska mula sa posesyon ni Binoya ang 1 kilo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 6.8 million pesos. Makalipas ang ilang oras, nahuli sa isinagawang operasyon sa Barangay Camagayan nitong lungsod ang isang kinilalang Ricardo Rico Jr., 24 anyos. Nakumpiska mula sa posesyon nito ang humigit kumulang 900 na gramo ng hinihinalang shabu at tinatayang nagkakalaga ng 6.1 million pesos. Inihayag ni Cebu City Police Office Director Police Colonel Areneo Dalogdog na makapag-dispose ang suspect ng droga sa nabanggit na lugar at sa mga kalapit
dapit na barangay. Sinabi pa ni Dalugdog na malaki ang posibilidad na nakapagbenta na ang naaresto ng higit 2 kilo ng shabu dahil may na-recover din ang mga itong tea bags na mga walang laman. Nahaharap ngayon ang mga naarestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. There is a possibility na yung 2 kilo, more than 2 kilos ay naibinta na niya. At yan ay inaalam natin, patuloy natin gagawin ng we will be conducting tactical interrogations. Mula Star FM Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Humihiling ng kadagdagan pang 6 na buwan pang visa ang dating Pangulo ng Brazil na si Jair Bolsonaro upang manatili pa sa Estados Unidos. Ito ay habang sumasailalim siya sa investigasyon matapos na lumusob ang kanyang mga taga-suporta at nagprotesta sa mga gusali ng gobyerno sa kabisera ng Brasilia. Inakusahan ng bagong Pangulo ng Brazil na si Lula Inacio Lula da Silva na sinusuportahan umano ng mga kaalyado ni Bolsonaro ang naganap na paglusob sa Presidential Palace ng Brazil. Kung matatandaan, lumipad si Bolsonaro patungong Florida noong huling bahagi ng Desyembre nang matapos ang kanyang termino sa halip na panoorin ang inaugurasyon ng kanyang kahalili na si Brazilian President Lula da Silva. Bombo Entertainment News. Alamin naman natin mga kabombo, mga ka-Star Nation kung anong latest ngayon dito sa entertainment world. Kaugnay ho ng mga tinututukang bagong balita dyan. May pag-uulat dyan tungkol dito sa pop band na Jonas Brothers. Alamin nun natin kung anong mga latest sa mundo ng showbiz. May ulat si Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, pumanaw na nga ang American actress na gumanap sa pinakasikat na palabas sa United States na si Cindy Williams o mas kilala bilang Shirley sa sumikat na palabas na Laverne and Shirley mula 1970s hanggang 1980s sa edad na 75. Binawian ng buhay sa Los Angeles ang Hollywood actress dahil sa kanyang sakit. Ayon sa kanyang pamilya, mapagmahal na ina, kapatid at matulungin daw ang aktres. Matatandaan na si Cindy Williams ay isinilang sa Los Angeles at nagsimula ng kanyang karir sa pag-arte sa mga commercial sa TV bago mapunta sa mundo ng pelikula. Pakikiramay naman ay pinaabot ng kanyang mga taga-suporta at tagahanga sa aktres. Samantala, maglalabas ng panibagong album para sa 2023 ang pop band na Jonas Brothers. Sa isang post ng singer-songwriter na si Joe Jonas, naglabas ito ng maikling clip kasama ang kapatid na sina Nick at Kevin. Ang pamagat ng kanta ay Wings at talagang inaabangan na ng mga Jonatics. Kamakailan na in-unveil ng Jonas Brothers ang kanilang pagbida sa The Hollywood Walk of Fame sa Los Angeles, California. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Bombo Chilimprido para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At yan na rin ang naging kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na ang nakalikan karon sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. May latest update kita sa sining nagluntad nga suicide bombing dito karon sa Pakistan nga kung saan nadugangan pagid ang nagkalamatay. Naglabot na karon sa 83 ang confirmed deaths. Si Bombo Ria Mumblan may latest international news sa Bombo Ria sa report. Please come in. Naka na sa 83 ang patay kag masobra 150 ang pilason sa suicide bombing sa isa ka moske nga nakahamtang sa isa ka police compound sa Peshawar sa pungsod Pakistan. Bombocham. Ini matapos na recover sa Peshawar police line ang dugang siyam ka mga lawas nga natabunan sang debris. Sa initial nga report, mga police kag security officials ang kalabanan nga nagkalamatay sa sininga nagluntad nga pagpangbomba.
Dako ini nga katingalahan sa Pakistan kung paano napalusot sang Taliban nga suspect ang iya dala nga bomba sa among compound. Bangod man kay ginakabig ini nga high security zone ang diri sa Peshawar, Pakistan. Susunod ini sang police compound, police headquarters kag may kaingod nga mga government buildings. Natabo ini ang pagsigabong sa sulod sang moske kung sa diin nagapangamuyo kag ginapahayag masobra sa 300 ka mga worshippers ang lakip na ang mga personnel kasang police kag army and bomb disposal squad. Ginpahayag nga yara ang bomber sa unang nga row sang ginpalupok sini ang bomba. Nagresulta ang pagpabomba sa pagkarumpag sa nga top gani na dugayan pa ang rescuers nga makuha ang mga debris nga nagtabon sa iban nga mga biktima. Naibaluan nga ginako sa nga isa ka Pakistani Taliban nga ilang grupo ang responsable sa amo nga krimen. Suno sa duha ka opisyal sa Pakistani Taliban o kung mas kilala nga Tehrik-i Taliban, gintimalo sang ilang grupo ang pagpatay sa militant commander nga si Khalid Khorasani sa nagligad nga tuig sa Afghanistan. Ang grupo sa ating mga kabombo nga Tehrik-i Taliban, isa ka United States designated foreign terrorist organization nga nag-ooperate sa Afghanistan kag Pakistan. Separado ini sa Afghan Taliban apang ginapayag nga suod sila nga magkaalyado. Mamutsang breaking news ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momblan sa imong siniya nga latest report direktamente sa aton sining International News Bureau. Ti pinang bombahan to sang Taliban ang mga nagapangamuyo to sa isa iya ka moskeo sa may Pakistan. Kung ang preparasyon sang sang Pakistan law enforcement law enforcers nila kung tani kung may mga ideya lang katulad sa mga kapulisan naton diri sa syudad nga magpatigayon sang signal jamming. Base ko na why guro matabo ni ang nasambitan sining suicide bombing. Ugali kiti ko maghambal ka naman sa suicide bombing, ang detonator ara na iya mismo sa sa suicide bomber. Why na iya gina-trigger iya sang cellphone or whatsoever. Iya mo na iya magpatigayon sa mga terroristic acts ang mga terorista. Why niya sila nga nga mga matrigger pa sang device through signal sa cellphone. Why na? Sila na naya personal pangamot para nga masiguro gid ang paghimo nila sa kalakasan sa aton sining mga kabumbo. Yamakon mo 83 na ang nagkalamatayo, nagsaka pa ang numero. Ini matapos nga patigayon man ang rescue kay mga ang iban to nagkalatabunan sa debris. Ti sa mga nagkalatabunan to nagkalapilpilan sa debris dito pa lang kita ang iban kag gin-confirm ang patay kag sige sa gyapon ang body count sa mga otoridad dito iya sa Pakistan. 37 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Standby kay checkeron naton ang linya diri karon ni Bombo Chari Galia Sumagpao. Inumay kantanan sa pahayag sang OIC Chief of Police sa Mandurriao PNP nga si Police Captain Dicen nga kung wala pa iya sang mientras tanto nga wala sang official relief order, hindi siya maserbisyo lang niya sang nagakaigo ang aton sinimang kapulisan dira sa Mandurriao Police Station. It so happen nga siniman nga aga gintumod kung sino ang magapungko nga OIC Chief of Police dira iya sa Mandurriao PNP. Ano pa gid ang latest sa Iloilo City Police Office? Si Bombo Chari aton siniya nga tsikyaron sa mga dugang pa nga impormasyon direktamente karon sa Iloilo City Police Office. Bombo Chari sa report, please come in.
padayon niya sa gihapon Bombotsam ang pagserbisyo sang mga kapulisan sa bahin sang Iloilo City Police Station 5 o sang Mandurriao Police Station samtang nagahulat ini sila sa opisyal nga relief order humalin sa Police Regional Office 6. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Benji Dicen sa Mandurriao PNP, siya ang nagpahayag diri nga sige ang pag-ubra nila sang mga katapo sang kapulisan sa may bahin niya sang Mandurriao sang ila sini mga patungdanan kaga obligasyon samtang wala pa sa gihapon nakaabot ang relief order ang nakaabot sa ila no. So willing ang tanan nga katapos ang kapulisan sa Mandurriao kaga wala sang problema sa ila sini nga bahin kung sa diin man gid sila i-assign siya kag mismo ang tanan nga kapulisan sa Mandurriao amo ang magasunod kaga magarespeto sa desisyon sang higher command. So pagbati sang mga katapo sang kapulisan sa Mandurriao sang mando ni Regional Director Francisco, ang iban nga mga personnel Bombotsam amo ang nasubuan, ilabi na diri ang mga pulis nga nagdugay na sa panirbisyo sa bahin iya sang distrito sang Mandurriao. Apang sa subong naintindihan sang mga kapulisan sa Mandurriao suno kay Police Captain Dicen nga naintindihan na nila nga parte gid sang duty nila bilang isa ka pulis ang gina-assign sila sa iban nga area kag para man ini sa pagbag-o sang pagdumalahan kag para sa mas ikamaayo man nga panirbisyo sang kapulisan sa nasambit niya nga distrito. So aton ini siya ginapamangkot kung ano gid man bala nga magkatuod nga every time no mag-operate sa ginapabalo sa Mandurriao PNP nga may operation sa Bacau Mandurriao ang regional headquarters. Hindi siya makasabat Bombotsam bangod sunod diri kay Police Captain Dicen wala ini siya sang idea kung sa diin ang intelligence unit sang Mandurriao PNP amo ang ginadumala pa sang una sang previous nga chief of police nga amo si Police Major Ray Sumagaysay. Sunod diri sa iya January 25 lamang siya nag-assume no kag gin-designate bilang officer in charge sang Iloilo City Police Station 5 kag pagka January 26 relieve amo atong nagmando na sang relief order bangod sa natabo gani nga operasyon sang Regional Police Drug Enforcement Unit sa may barangay Bacau Mandurriao. So wala man gahambal sa iya ang mga intel personnel sang nasambit nga distrito parte sa ila sining operation kag wala man may mention sa iya nga kung ano man yung ideya parte sa operation. So sa issue kung sa diin investigaran no ang tanan nga kapulisan sa may Mandurriao PNP nga may mga kahilabtanan kung sa diin nagapasa sila sinisang mga impormasyon sa mga illegal drug operators. Sugot nga pag-imbestigaran si Police Captain Dicen amo man ang mga kapulisan sa Mandurriao para matulid gid kag mabalaan kung sino ang malimpyo nga pulis o kung sino naman ang pulis ang may-ara sang kahilabtanan sa illegal nga droga. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Captain Benji Dicen. Subong ma'am, bali still working kita subong, matag kita sa aton nga serbisyo ma'am no sa Pumuluyo kag hindi gid kami maguntat. So ang aton nga personnel subong ma'am gahulat-hulat giman kung anong final order kag willing naman kami tanan ma'am no. Kung din gid man kami mag-assign, wala na gid man sang gid nga problema, masunod lang kami sa kag marespeto sa desisyon sang atong higher command. Okay, so sir, pagbati sang mando ni Regional Director Francisco, ano diri ang nabatsyagan sang aton mga katapo sang Mandurriao, sir? So sa aton mga personnel ma'am no, gakasubo man sila ang iban nga ari diri nagahambal man nga dugay ng ilang pagserbisyo ma'am no. So subong at least naintindihan naman nila part sang duty sang pagkapulis, willing to assign kag para man sa pagbag-o sang administrasyon kag basic pagid magmayo pagid ang serbisyo diri sa Mandurriao. Okay sir, ang hambal ni Regional Director Francisco nga ti every time ginapabalo sa Mandurriao PNP ang operation sa Bacau nagakapaslawan ini. Anong mahambal naton dira sir? Regarding dira ma'am no, sa previous nga mga isyo wala ko idea kay ang aton nga intelligence
handle anay pa sang aton nga nagligad nga COP. So ang every operation regarding sa aton nga mga personnel, wala man sila ga hambal sa akon kung anong ila operation. So makasabat lang sinasiguro ma'am ang aton nga mga aton nga mga personnel sa intelligence kung ano gid ang matuod kay so far wala gid sila mention nga mga operation sa akon ma'am. Okay, sir. So, ang sa listahan ni Police Colonel Coronica, around 60 to 80 ka Mandurriao PNP personnel ang iga-relieve kag dala na ikaw dira. Kaga naghambal nga may posibilidad kag imbestigaran kung may ara impormasyon nga ginahatag sa mga illegal drug operators. Anong masiling naton dira, sir? So ina nga issue ma'am no. Ako sugot man ako nga imbestigahan sa turo ma'am no. At least pamatud-an naton kung may ara gid man sangkot sa aton nga personnel. So kinanglan niya ina sabton kag atubangon. So dire ma'am no, nag-advise man sa ma'am no nga sa tanan naton nga personnel makandak siya sang investigation para fair ma'am no, kag mapamatud-an ang may lapses no, ini no, tagaan sang action gilayon kag hindi pag-tolerate ma'am no ang mga daan na mga kultura nga dapat na baguhon. Okay, sige sir. Mensahe na lang nimo sir diri sa mga pumuluyo naton especially dira sa area sa Mandurriao. So liwat ma'am no, sa tanan ma'am no, kami diri sa Mandurriao Police Station, kung sino man ang magabulos nga personnel, continue kami gyapon ma'am no sa pagpangalagad sa aton pumuluyo. So ihatag ginamon ang masarangan namon nga serbisyo para sa kauswagan ma'am no kag katawhayan sang Iloilo City labi na gid sang Mandurriao District. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Captain Benji Dicen sang Mandurriao Police Station, Bombo Champ. So nagwapakita kung ako yung maglantaw sa sitwasyon ni Captain Dicen, makaluluoy Bombo Chari do kasubong iyang right place at the wrong time siya or wrong place at the wrong time. Ti amakon mo deputy galing kay sa bagay, hindi mo ginman siling mambal naton abi sa mga tinaga pa do mambal naton nga do lesser evil. But silingon ba lang nga di duway na gid siya sala kay kung lang taon ta deputy siya sang deputy siya sang Mandurriao Police Station. Ibisan pa paano kung anong mga movement nila or may mga operations kung tani may ideya man siya. But do kasubong do pinabayan sa iya Bombo Chari dira kag timing man nga pag salo iya sang katungdanan nagtumpok man ang tanan sining tiyangaw. Amo gani Bombo Champ no kay sunod diri sa iya Enero 25 lang gid ini siya no nagpungko bilang officer in charge kasi pagka Enero 26 amo na to nagalupok no kung sa diin may operation sa area sang Bacau Mandurriao kung sa diin 32 gid kabilog ang nagkanadakpan kag tatlo dito puraw gid high value individual sa may barangay Bacau. So gin-relieve man ini siya dayon after isa ka adlaw. So sa subong nakipagasapol naman ni sa ila si Police Colonel Joris C. Coronica kaga naghambal na nga magakandak gid ini sang investigasyon para patas sa tanan hatagan sa nga nagakaigo nga tikang ang tanan nga may investigaran nga may ara gid man angot no kag koneksyon sa mga illegal nga drugista nga naga-operate iya sa may area sang Bacau. So naghatag diri siya man sang mensahe Bombo Champ nga bisan sino man na o kung sino man ang magabulos sa iya bilang officer in charge sa Mandurriao Police Station, magsalig lang ang mga pumuluyo sa area sa Mandurriao nga padayon niya ang pagpangalagad sang kapulisan sa pumuluyo para man sa katawhayan sang distrito sa Mandurriao. Alright, tisa no na mapungko si Police Lieutenant Colonel Albert C. Bombo Champ, aton no, sinilang gid lamang nga aga na kumpirmar naton nga ang bag-o na nga officer in charge sa Mandurriao Police Station amo si Police Lieutenant Colonel Albert C. Ining si Police Lieutenant Colonel Albert C. Bombo Champ, chief na siya nga daan sang City Intelligence Unit sang Iloilo City Police Office. Humalin pa
sa nga January 2022 kag ini suno sa iya sa nga ma-interview man sang Bombo Radio ini si Police Lieutenant Albert C. Police Lieutenant Colonel Albert C. Siya mismo naghambal nga dugang sa iya function bilang head sang City Intelligence Unit ining pagiging officer in charge niya sa subong sang Mandurriao Police Station. Effective January 28, ini nakabaton sang order halin kaya Police Colonel Joris C. Coronica ang bag-o man nga Iloilo City Police Office Director ngati nakabutang sa order nga siya anay for the meantime ang mangin officer in charge sang Mandurriao Police Station samtang gahulat pa sang approval kag sang approval sang listahan halin sa Police Regional Office 6 kag sang official nga relief order halin man sa Police Regional Office 6. So for the meantime siya lang anay magapungko ang officer in charge samtang nagapungko sa bilang City Intelligence Unit nga head, no? So sunod diri kaya Police Lieutenant Colonel C maga-focus siya sa hugot nga kampanyaman Bombo Champ kontra sa illegal nga droga kag tagaan sa nga solusyon ang tanan nga concern kag problema sa distrito iya sang Mandurriao kag iya ipakita nga wala gid dapat sang apinan kag paboran. So sa subong padayon ang iya sini nga pag-evaluate sa mga problema sa Mandurriao, gina-checkyar niya nga dapat gid pasanyugon ang pag-implementar sang mga lahi kag ordinansa gid especially sang Iloilo City Government kag sabihin focus gid Bombo Champ sa pag-inom sa pampubliko nga mga lugar, no smoking nga mga areas, i-checkyaron gid tanan especially ang Mandurriao nga daan kuno sa iya damo sa nga business centers tututukan gid ang seguridad sang mga nagapakadto pakari sa area iya sang Mandurriao Bombo Champ. Alright. OIC Chief of Police pa lang ang ginbutang dira. How about ang mga police non-commissioned officer? Ano plastada? May ara na? May gintalos na dira sa ila? Bombo Champ sa aton nga pag-komunikar kay Police Brigadier General Leo Francisco para no sa update sang pag-approve sang mga listahan nga ginpasa sa iya ni Police Colonel Coronica. Suno sa iya diri sini lamang nga aga nga ongoing pa sa gihapon ang validation sang Regional Intelligence Division para sa mga pangalan nga ginpangpasa sini sa ila kag mga impormasyon kontra diri sa ila. So sige pa ni sa gihapon ang pag-validate kag ginahulat pa man ni Police Brigadier General Francisco ang pagtapos sang validation iya sang Regional Intelligence Division. Pero ini si Police Lieutenant Colonel Albert C. siya ini mismo yan nag-confirm kay may ara gid nga order halin mismo sa Iloilo City Police Office kay Police Colonel Coronica nga for the meantime pungkuan anay niya bilang officer in charge ng Iloilo City Police Station 5 ining Mandurriao Police Station. Ipabati balik naton Bombo Champ diri no ang interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Albert C. ang Chief sang Intelligence Division sang Iloilo City Police Office kaga bag-o nga officer in charge ang Mandurriao Police Station. Yes ma'am, as per ICPO order, yun designate kita as kang karon capacity sang aton City Director as CIO officer and Mandurriao Station Commander OIC effective 28 sang January. Okay, ikaw man mismo sir ang head sang intelligence unit sa ICPO? Yes ma'am, yes ma'am. Okay, so bali subong sir, di na ikaw sir, ara na ikaw sa Mandurriao PNP sa subong. Nag-ano kita ma'am, nag-ano kita dito, tinatanaw natin dito ang operational at administrative nga activities ng Mandurriao, and at the same time, pag after ito dito, actually rin kasubong sa opisina sa ICPO headquarters, may function ng kita diri na dina-perform, and matapos ni karon na balik na magkita dito sa Mandurriao. Okay sir, klaruhon ko lang, so duha ang imo subong nga function, head man ikaw gihapon sang intelligence unit sir? Yes, ma'am. Actually, ang station is supposedly dapat ang mahit nila is major, no? Overrank na kita dira. But sa ating designation as concurrent capacity, yun ang gina-perform natin subong. So additional function na.
Okay, sir, klaruhon ko lang no, wala pa ang order pero subong pa lang designate lang anay nga officer in charge. Yes, ma'am. Dinesignate kita nila as OIC sa naton nga mag-uban nga OIC, no? Kang current function diri sa aton sa as head sa City Intelligence Unit sa Iloilo City Police Office, effective January 28. Nagpungko kita actually ano rin sa kahapon, following to sa sa bypass operation naton pod man sang Mandurriao nga mga intel personnel. So amo to ang time na nag-assume kita. So pero ang aton order is effective January 28. Upod man no, upod sa aton nga bagong nagpungko nga City Director, Police Colonel Joris de Coronica, kita magpadayon sa aton kampanya sa nagkalain-lain nga illegal na aktibidades kabuluhaton sa especially dito sa Mandurriao. Pero ang aton ang marching order sa aton City Director is pasanyugon pagid ang tanan ng operation naton, and hopefully matagaan naton no ang matagaan naton sang immediate posibleng solusyon ang mga concerns sa gina-raise dira. Good nga mapakita naton sa Pumuluyo no nga ang aton kapulisan is wala sang may ginapinan dira, wala sang may ginapaboran, kag ready nga mag-serbisyo handa sa tanan ni Pumuluyo. Okay, sir, magluwas sa kampanya, hugton nga ang kampanya kontra illegal nga droga. Ano pagid ang mga problema sa distrito sang Mandurriao nga i-focusan subong sang aton bag-o nga chief sang Mandurriao PNP? Actually, ma'am, subong nag-evaluate pa ako sang dira sa Mandurriao, sitwasyon dira sa Mandurriao. Kag siguro ang initial nga nakita ko dira is pasanyugon man no ang implementation sa mga city ordinances naton, especially sa nakita naton diri no nga sa parking, sa smoking, sa drinking in sa public places no, kag all other city ordinances nga ginano sa LGU. Aton ina kampanya sang ina kampanya naton double time no, kag sa ambal naton na aside sang main function naton nga performance sang tanan nga illegal nga buluhaton, ang kampanya man no sang aton nga city, ang gusto sa aton nga local officials sa city no nga maging makita man no ang peace and order dira sa especially sa Mandurriao area, kag sa aton dira nga kay kadamo kita sa mga areas dira nga mga business centers. So pagatutukan nato na ang security sa aton nga mga aton dira nga mga businesses no, security sa aton VIPs, and most of all no ihatag naton dira ang pabinsaron sa katawhayon sa mga tao samtang ara sila dira sa area naton. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang bag-o nga officer in charge sang Mandurriao Police Station, and at the same time ang chief man sang City Intelligence Unit si Police Lieutenant Colonel Albert C. Bombocham. All right. So dako man nga responsibilidad karon para kay Police Lieutenant Colonel Arnold C. nga magpungko bilang OIC Chief of Police sang Mandurriao Police Station, kag at the same time magpungko siya as the Intelligence Unit Head sa Iloilo City Police Office. Bombo Chari, kiti ang Mandurriao damo kag malapad ang responsibilidad sinadira nimo, hilabi pa ngati ang sentro sa nightlife ara dira Bombo Chari ti ma-manage bala ini ni Police Lieutenant Colonel Albert C.
Bombotsari, ining mga sitwasyon, tina amo ang aton siniya nga bantayan. Roger, and that Bombot Champ kay ti nagdugang iya sini nga function kuno gani sa iya chief na siya nga daan sang City Intelligence Unit umalin pa sang nagmidyat nga tuig Enero 2022 kag subong gin designate siya officer in charge na naman sang Iloilo City Police Station 5. So mangin challenge ini sa iya daan so far subong suno sa iya damo man sang operation ang City Intelligence Unit sa subong. All right. So ini si Bombotsari Galia Tumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombotsari Sumagpao sa imo siniiyang balita. Ti dako ni karon nga katungdanan kag responsibilidad ang ginauyatan ang yara karon nagapatong sa abaga ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Hindi man ni siya pagbutang dira, bisan OIC lang kung hindi ini siya kapable sa aton sini nga mga kabombo. So we are hoping nga Police Lieutenant Colonel Albert C. is the right guy nga magpamuno dira sa nga Mandurriao Police Station. Kag siling pagani isang mga dumaan sini nga mga kapulisan siya ibalik nyo dira bilang task force sa Bacau. Ti Mayor Jerry Treñaser, basi makabulig man na ang suwestyon sa pila naton ka mga retired police officers kay ibalik ko no ang task force sa Bacau kay kon may ara dira sang nagabantay 24/7 aklahag kag hadlok na ng mga drugista na. May kilala man ko to kag daw willing man siya nga mag-spearhead sa nga task force sa Bacau. Retired policeman si Sir Gas. Di kung pwede, hindi man ibudlay istoryahon si Sir Gas. Mayuhom-yuhom lang ni. Sa aton sini nga mga kabumot, at the same time, may experience na ni siya sa task force sa Bacau. Para nga ma-share niya man sa aton sini nga mga bag-o, sini nga mga henerasyon sang kapulisano, ang ginimo sa aton nila. Sang tsimpo nga ti data dirang illegal sini nga drugas sa naglabot sa punto iyang napapas gito. Galing kay ti pagkatahaw kag pagkadula dira sang ginaligar kag ginatumod sini iyang drug leader. Ti amat-amat naman nagalalwak tong iban but pagkatahaw-tahaw sa sitwasyon nagbaralik naman dira sila. Kag ginhimo naman nila nga hukmungan. Diya mo na subong nagdugang iniiya sa mga balantayan pagatutukan sa Mandurriao Police Station. Impunto o kon 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon riman sa palatuntunan na bombohanay sa udto. May ginauyatan kita diri karon nga sulat nagikan sa Commission on Elections Regional Office 6. Dumduman yung tong payag ni Mayor Jerry Treñas gapon nga nasupersid na sang isa kalayi ining PD 449, the Cockfighting Law of the Philippines. Partikularmente ining Section 5 nga nagadumili sa pagpatigayon sang binulangay kung may ongoing nga voters registration. Basahon ko bala karon sa inyo ang letter nagikan sa Commission on Elections. Kag sigurado ako nga amo ni ang mangin topiko kag mangin unod karon sang patigayonon sini nga special session sang mga konsihal diri sa syudad sang Iloilo. Kag istoryahan taman nagbarato ginman bala ang presyo sang pula nga sibuyas Bombay sa aton sin mga merkado kasunod man sang pagpagwa sang price monitoring list or price list sang Department of Trade and Industry. Ini kaiban pa nga mga balita panumbalikan ta sa maray nga pagpalayag sang bombohanay sa udto pagkat ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang galingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini. Standard time, 9 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri karon sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Akon sini karon iya nga pagabasahon sa inyo ang sulat nagikan sa Commission on Elections. Office of the Regional Director, Region 6, dated January 23 or January 30, 2023. Ang sulat para sa kay Honorable Romel D. Duron, City Councilor, Iloilo City. Dear Councilor Duron, greetings. This has reference to your letter inquiry of even date requesting for clarification and guidance on the propriety of conduct of cockfighting activities during voter registration days in relation to Section 5D of Presidential Decree number 449, May 9, 1974, or otherwise known as the Cockfighting Law of 1974. The above cited provision of PD number 449 states that no cockfighting shall be held on December 30, Rizal Day, June 12, Philippine Independence Day, November 30, National Heroes Day, Holy Thursday, Good Friday, election or referendum day, and during registration days for such election or referendum. Sa aton sining mga kabombo. Dugang pa diri, per historical perusal be informed that PD number 449 was enacted in 1974 with Republic Act number 6388 or the Election Code of 1971 was then the prevailing law. Sang 1978, in 1978, Presidential Decree number 1296 or the 1978 Election Code came into light and categorically repealed the Election Code of 1971. Further, in 1985, the latter was replaced also by Batas Pambansa bilang 881, otherwise known as the Omnibus Election Code of the Philippines. Ultimately, the Omnibus Election Code insofar as the rules on the conduct of registration of voters was repealed in 1996 by Republic Act number 8189, otherwise known as the Voter Registration Act of 1996, which is now the current law in effect. In 2016, RA 8189 was enhanced only by Republic Act number 10367 or the Mandatory Biometrics Voters Registration Act, but only insofar
as the requirement of capturing voter biometrics data is concerned. Prior to the effectivity of RA 8189, the registration of voters is conducted only during the period for the general registration of voters, which is a very limited period only and is as a rule covered and called for by general registration law. The limited time or period for voter registration is implemented notwithstanding the adoption of the system of the permanent list of voters under RA 6388, Presidential Decree number 1099, Presidential Decree number 1187, and the Omnibus Election Code, among others. Thus, the applicability of Section 5D of PD 449 in the context of the law on the registration in effect during its time was therefore practical and reasonable given the fact that the same is conducted for a limited period only. As said, however, the law on registration of voters then in effect RA 6388 was already repealed by a subsequent law which is PD 126 or 1296. It bears noting that with the advent of Republic Act number 8189, a system of continuing registration, tandaan nyo a system of continuing registration was adopted and implemented under Section 8. Therefore, the personal filing of application of registration of voters shall be conducted daily in the office of the election officer during regular office hours. No registration shall, however, be conducted during the period starting 120 days before a regular election and 90 days before a special elections. Ang Republic Act 8189 practically altered the landscape on the conduct of registration of voters. It provided for the continuing registration of voters daily. Sa nahambal ko na daily, adlaw-adlaw, except only during the period starting 120 days before a regular election and 90 days prior to a special elections. Finally, Section 261 of the Omnibus Election Code, election offenses on registration of voters, and Section 45 of RA 8189, elections offenses for violation of said law, made no mention, wala ko na nakabutang diri, made no mention of any prohibition of the conduct of cockfighting activities within the period of voter registration. Further, Sections 282 and 51 of BP 881 and RA 8189 respectively provided for the repeal of all previous laws, decrees, executive orders, rules, regulations inconsistent with their provision. We hope that this letter may bring enlightenment and clarification to your end. Thank you. Very truly yours, Attorney Dennis Ausan. So, amo sinibanwa ang ginanamin kagapo ni Mayor Jerry Treñas nga as research sang iya sining mga abogado sa City Hall sa aton sini iya nga mga kabombo nga sandig iya sa aton sini nga lai ang Republic Act 8189 sa aton sini mataga palamati nakabutang diri nga ang pag-file sang voters registration sandig sa Republic Act 8189 is
on a regular or daily basis within sa office hours. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag ang PD 449 gin-repeal na adto sang amo sini karon nga laye. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tianong but silingon? Pwede sa gyapon ang pabulang sa may Haro Coliseum ang Candelaria Derby. O galing sa aton sini nga mga kabumbo amo lang sina wala mahatagan sang runo o resolution of no objection. Tiano abi kay na-research gani iya sa mga abogado ni Mayor Jerry Trias. Si Attorney Romel Doronio ay naka-research. Ginplastaran lang siya sang Section 5 ni Kagawad Plaridel Nava. Abogado man iya pero na-disbar. Do natapungawan kag nagnganga na lang si Attorney Romel Doron. Anong sistema? Anong sistema man? Sa aton sino makabumbo? Tilang taon ta kag bantayan ta kaya alas 2 may special session sila kuno mo. Tilaban-laban sila muning balasihan. Gani nakita man niya sang mga organizer guro sang Candelaria ning ano ba man ta may ginalapas nga laye dayon taya ang bulang Isa sunod pangita ka mo da sang tulugyanan nyo bla sa mga kasubong sini nga nagatuon. Hindi nga ang sitwasyon niya do bulang man. Pag buyanay ginbuyan sila nga duwa ni Kagawad Plaridel na ba pag sampianay is babaw. Patal yun ang pilas ni Kagawad doron pag tupa ya mana pangalakaro ni Kagawad na Plaridel na ba mo na gindakop na yung kasintinsyador kag gisintensya pastis kill. Anyway, dabo ka pamangkot. Ano na plastada sa Candelaria Derby Bumbutsam? Sa aton sini makabumbo. Ang Candelaria Derby ti 75 anyos na nga hiwat ining nasambit karon iyang derby. Nangin bantog na ini, to cut the long story short, nangin bantog na ini sa tagsa iya nga maghilapit ang kafiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Obvious man inaiya sa aton sini nga mga kabombo, nga lain man iya ang Candelaria Derby, gintawag lang na nila nga Candelaria Derby kay ti fiesta sa Haro mo. Ti magambali ka nga fiesta sa Haro, ang tawag si gani, ang ila sini nga patron saint is si Nuestra Señora de la Candelaria. So dugin tawag na lang nila nga Candelaria Derby, but amo sini iyang naglanog sa bilog sini nga kalibutan. As a matter of fact, late 1990s, 2000, early 2000, kag mga previous pa gini, sang una, guro ay pakutubuot sang daladala ko ni Erpat sa Bulangan. Ay pakutubuot kita lang ko gasampok manok yan nalipay nako. Pero later on, sang nagatubo man edad ko may mga ginapang tudlo na sang tao na mo na siya mo niyo mga breeder na mo na dito kay interesado tas manok dito nabain pag ginangakon sini nga ideya sa mga tawo sa kunanong sa Bulangan mo sadto. Now karon damo man ko sa mga nakilala nga mga kano or mga foreign or mga taga United States of America nga mga game fowl breeders nga nagpadulong dire sa pungsod Pilipinas. Di mo na blang hambal nila. For example, may mga ayaw karon iya nga taga Kentucky. Kadto abi dire karon iya si Bobby Fairchild. Si Hugh Norman. Sino pa gid ang iban ang sumalangit na nawa ang kaluluwa niya ang nag-champion sa 2016 na Candelaria Derby dahil lang basta ano ni siya ang tag-iya sang Black Cobra Grain Farm
Ti mo ni wingman sa manok mo, Black Cobra Game Farm. Damon Yorkman. Oh. Si Damon Yorkman galing kiti idi siyang gibawian sang kaboy do 2017. Ti amakon mo sila. Nagakaladto di sila. Ti magkadto di sila. Anong butsilingon sila? Ma-stay sila sa hotel naton. Makaon sila sang pagkaon sang mga Ilonggo. Oh. Lagaw sila sa business district, kadto sila sa may Plazuela di Iloilo, kadto sila dira sa may Diversion Road. Hulag aton sini nga ekonomiya. Tapos sina ang ilang manok to from US, isip na din nila kalabanan sini iyati sang una sang wala pa gid experience mga 2 to 3 months before, pero ang iba niya tagduwa ka tuig. 1-year-old to siya sa Estados Unidos, padala di sa mga amigo nila iyang game fowl breeders diri sa Iloilo, kag dito na napagulangon. Itigana na iya sa specific date for Candelaria Derby lamang. Tikya mo niya kaprestiyoso ang Candelaria Derby, natag nga Candelaria Derby sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang subong iyang Candelaria Derby is 7 cocks. Butsilingon, isa ka entry abi, no? Entry abi ni Ninoy Dante, ngalanan niya Dante the Great. Dante the Great. Ang ako naman niya nga entry, Cham Hoover, wala cover. Werte, ti ko ba entry ko, dapat may 7 ako ka manok. May 7 ako ka manok, tapos mabayad ako sa ginatawag nga entry fee. Subong nga tuig, ang entry fee is 33,000 pesos. 33,000. 33,000. Tigin schedule subong ang derby, sa Candelaria Derby, nag-umpisa Enero 30, tubtob, Pebrero 2, January 30, 31, 1 and 2, 4 kadlaw. May duwa sinig may 3 kadlaw kung hindi ko magsala, may 3 kadlaw sini nga eliminations. Sa elimination sa aton sini nga mga kabumbo, dapat hindi makascore ka dira sang sang hindi magnubo sa 3 or 2. To qualify, Ninoy Dante. Kay sa pagkabalo ko ang pizza uno do pre-finals ni. Ang mga nagalaga sa combo, bla mo may mga combo pa na mo, daog kabi 1, 2, 3, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Do may mga mo pa sina, but why pa nila ma-breakdown, hambal sang kilala ko, why pa nila ma-breakdown kay tingbon anay nila ang tanan sini nga mga entries, kag diri na i-breakdown ang prices. But sa prices, makadto kita dira karon. Now, sa maghambal ka nga elimination, 4 lang na kamanok ang mauna. Sang una to yati, may 3-4, subong do 4-3, do mo na ning ila sini nga pattern sa aton sinimatag palamati. 4 ka manok, ang una maaway, bayad ka 33,000, tapos, amo pagin sini, may ara sang minimum bet. Maghambal ka nga minimum bet, pinakanubo nga pusta, 22,000, 22,000. Kung hindi ka lapot, 22,000 na imo pusta, hindi ka saka imo manok sa ruida. Dapat pangitaan mo gid. Prinda na yung singsing mo to sa Florete, pawn shop, in jewelry. Prinda mo to na ito. Idugang mo na sa imo sini nga inog pusta. Siyempre, amo na yung rules sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang iban sini nga mga breeders, why naman na nagasapak sa kung pila ang entry fee, kung pila ang minimum bet. Ang iban sini minimum bet malang ila sini nga ginataya. Ang ila sini ginalagas, ang ginatawag bala iyang bugal, ang imo sini nga dungog, nga tikon mangibabaw kada karon iya sa mga top breeders all over the world. Tido bala nga nag-champion kay Mos Candelaria. Tapos kung may hatagan ka sang manok mo, balon mo nga, yado, Candelaria winner ni. Pada mo tido mayo gawa. Dalaan niya pag 4 bilog mo nga, 5, sus Maria kagusip. Paligbar mo lang bakal bubod mo. Now, sa aton sinimatag palamati, ang premyo, ang premyo
Sa nambal ko nakagina, according sa aton sini nga source, ginahulat pa nga makumplito ang bilog sini nga number of entries. Pero, sandig sa mga initial information naton, nag-arrange ini from 4 to 7.5 million pesos ang sarang iya nga mangin premyo sa Candelaria Derby. Oh, amo na siya katibay, amo na ka dako man sini ang lalagson no nga premyo pananglitan sa aton sini mga kabombo. Oh, may nagapamangkot magidi parte naman sa pustanay. Ti niya napasa ko gabi ganit blasang picture ko sa ungka tayo ber. Nag-comment din ang kilala ko niya, baw, di nga naman naglagaw-lagaw. Siling ko, iniya ang lakat in aid of commentary ni. Oh, yun tsakto, gid. Isa mo plastaran na ka mo sa mga pustanay na, no? Wailo, Sabia, Aribe, Aisco, mga mo sina. Una kita kon kursunada mo ang agaw. Magamba ka nga agaw pag tipo na sang parada means ang kabugusan sini nga pusta sa magtimbang nga bahin. For example, abi saka ang Dante the Great. Nga entry pusta ni Dante the Great 25,000. Oh. Saka man ang kontrada ni Dante the Great mo. Chamover wala cover entry. Oh, pusta ko 30,000. So ako makadto sa agaw nga side. Si Dante the Great makadto sa biya, tapos malibot na yun ang largador. No? Largador, malibot na. Ang pinakatibay nga largador nga nakilala ko, Tuto Bambam. Libot na Tuto Bambam. Pero kagabi ko no, may milyon ko no pustanay gabi. Pwerte. Anyway, so dapat, antes mo yan yung manok, mapariyusan nga 30,000 man ang pusta sang kontra. Ti mangita na to sa sang mapago. Mambayabe pago, Vice Mayor, Omel Impistan, 5,000. Larga na ni. Vice, larga na ni Vice. Ti mambaba si Vice Mayor Impistan nga. Perte na mo. Di pa mo kumpas lang na niya. Kumpas ka lang. Boy, ano na dayon? Ay, hindi pa. Patusik magli. Dali. Magkuha ko niya buyan. Patusik pa nanay. Heating, no? Ti samtang nga nag-heating na, dira na nagasinggit ang tao. Kung kursunada sa tao, ang agaw, kung mabutang siya sa binta or advantage siya sa kadaan sa pusta lang, pero sa tindog, sa hulag, palilag man natong mga manog pusta, manog taya, kagang ang mga bulangiro. Ti kung kursunada nilang agaw, ang akon sining entry masinggit na sila, wailo. Wailo. Now, ano ning wailo? For example, 1,000 imo kwarta, singgit ka wailo, tapos may matawag si imo kay kursunada yayang biya, masinyas na sa, it's either amo sini, tindog, or amo ni. 1,000. Na. So, sa wailo, 1,000, kung magdaog ang agaw, kabihon niya bilog nga 1,000. Karon do disbintaha gid si Dante the Great kito ba ako di ba ang manok ni guro ay ni cover kontra ni sulo na. Masinggit naman niya Aribe. Maghambal ka nga Aribe, butsilingon sina Lugro 9. Maghambal ka naman nga Lugro 9 kun ang pusta 1,000 kun magdaog ang agaw. Ang bayad sa imo nga nagpusta sa biya is 900 pesos. 900 pesos. But silingon, may less siya nga 100. Ang next nga nagapadalom iya sa pusta, amo naman ang Aisco. No, maghamba ka nga Aisco, ang imo nga 1,000 pesos, kung sa agaw ka mapusta, kay siya ang ginaliamar, kung sa agaw ka mapusta, ang dagon mo, 800 pesos. Sunod sina Aisco, 4-3. Botsilingon, 400 versus 300. Kung pusta mo 4,000, amo na sinyas mo, o kung amo na, 4,000, ting dagon niya sila 3,000. Tapos mayara man sang 3-2.
hindi pa magtatlo duwa mag-GCT paglenay. GCT. Mo niyo. Kalabanan kung isa may edad ka na mo na ni sitwasyon mo GCT. GCT ka na. No, 10-7. 10-7, 1,000 mo dag-on niya. 1,000 mo dag-on niya. 700. Antes ni sa ISCO. No? Hindi nubo-nubo pag ini sa sapa tatlo eh. No? Tapos ang tatlo duwa. 3,000 or 300 dag-on niya. 200 or 2,000. Depende sa imo sini nga pusta. Now, kung balis ka doon mo naman, abi, Bombotsam, sa Aribe, pustahanay kami na 1,000. Kung maperdi ang agaw, kag biya ako, kabihon ko ginaiya ang 1,000. Same as with sa 800 kontra 1,000, magdaog ang 800, kabihon niya 1,000. Amo man sa 700 kontra 1,000, magdaog ang 700, ang kabi sige na iya 1,000 pesos gid. Amo man sa 4-3, 4,000 inyo sini nga pustahanay, kung magdaog iya si Biya, ang ibayad niya kay Biya 4,000 gid. Kung magdaog si Agaw, ang bayad ni Biya kay Agaw 3,000 lang. Amo man sa 3-2. Sa aton sini nga mga kabumbo. Now sa mga sinyas naman amo lang mo ISCO waylo maghambal ka nga 9 ti amo na. Amo na kulang na lang amo na kag amo na diyo no ting ting na iya mo. Ano ni siya ang lugro 9 Aribe. Maghambal ka naman niya nga ISCO amo ni na ang dapat bako ding dribong tudlo mo na blaw mo na sa tapos ano ganito Ninoy GCT tiyan mo na GCT no regards sa mga GCT na GCT tapos 4-3 hindi na ko kabalo sa 4-3 tuway na ko biga pusta dalom tama mo bro do mo na ano ganina nga 4-3 nalipat ako, ay ko nga pusta pa 3 abim Ninoy. Kung amo na do apat ano na ganing apat. Do basta do apatlo mo na. Tapos ang 3 duwaya ti amo na eh. Duwa. Kanya-kanyang bersyon na mo. Basta sa mga tudlo na. Now, sinya sanay naman sa kwarta. Ang 100 amo na takilid ang tudlo 100 na 200 300 400 500 kung padukoon mo ni siya may imo na sa 5,000 andam ka mo sa mga bagwanon 500 pusta mo sukton ko 5,000 ni 500 ni mag-amo ni 5,000 Tima baka bi mo mutsam nga pusta ka Gismel, ang mga expert na yung mga limador, dasig na kamot nila, wamula na sila, Gis. Pero careful man akong isa, kay banda mo mga bunguton, maamo na siya, kung abi do muna abi mo to, Gis sa pustanay, pero 4 lang niya iya, magdoble mo na, 8 lang na, kung doble 5, siyempre pulo, kung mga 6,000, 7,000, mamba ka bi bumbutsam, mapusta ko bi prosesan na liga to. Pustay ko na bi 22. Pag singkitanay nyo muna, pag tulukan nyo nga duwa sa isa man to kalyamador, manggut sa pila na. Amo na simple. Amo na dudulungan ka rabbit la. Year na rabbit sumong mo. Dudulungan ka rabbit. Amo na 22 na. Kung may makita ka mo nga magsinyas na balaba, halin di sa kilid, sa wala, abi pakadto dis tuo, o kundre man sa tuo, pakadto sa wala, but silingon sina 100,000. Sa aton sini mga kabumbo. Ang iban sini nga malipatan ko, ma-review ko karon, tapos ko di ma-review ko karon, para pagbalik ko di, ma-plastar ko naman dugang sa inyo. May na kay si Bumbo doon, pabati. Ma-review ko to karon doon, kay basi may nalipatan pa ko bla, para kapag balik ko di, plastar ko dugang. Oras, 37 minutos na, nakaligad sa takna sining launa, diri sa pagpangalagad karon sa bombohanay sa udto sa DYFM
Bombo Radio Iloilo. Dugang nga mga balita kaga impormasyon ha. Damo bala nagapadala diri sang mensahe sa aton nya Bombo Cham tani kon ibutang nila as OIC Chief of Police sang Mandurriao Police Station si Police Lieutenant Colonel Albert C. Sinya ibutang na lang nila kakso nila dayon sa Intel Unit as Chief. Pangita sila sa panibago nga Intel Unit Chief. Kay karon masunog na karon kag mapurnada na karon pinangabudlayan sininilay nga mga ginaluto nga mga operations. Base kon nalipat-lipat lang ang aton sining PRO6 or sa ICPO mandira. Pero tinsakto no, sunog karon tuya si Police Lieutenant Colonel Albert C. Oras naton diri sa Bombo Radio Iloilo, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Ang Committee on Public Safety and Security nagpatigayon sang isa iya ka committee hearing na may kantanan sa pag-regulate sang mga bouncer. Tidumduman nyo naman to sa mga previous videos naton diri. May nag-ilinaway sini nga grupo imbis nga mga bouncer or mga securities to iya matambag. Sila pa yung nagpanguna-una, no? Sa pagpanglampos ang monoblock chair. Ang as per report atong binawian iyang binawian sang kabuhi sa rambol sagwa sang isa ka bar dira sa may area sang Diversion Road. Athag man to sa video ngang naglampos bouncer man sang amo sini iyang establishmento komersyal sandig sa reports. Tido problemado karon niya in terms sa mga bouncer kag nagahatag sang security or security personnel sang mga clubs, resto bars, mga nightclubs, mga disco clubs, no? Diri sa syudad sang Iloilo. So ining pagpatigayon sang committee hearing para kuno nga ma-regulate ang mga bouncer. I-check tabi ang linya ni Bombo Angel Tan. Jel, sa report na please come in. Naghatang sang question ang Iloilo City Police Office na dapat mag-training man sa ilalim sang ila supervision ang mga bouncers sang mga resto bars o Bombo Shop. Interview sa Bombo Radio kay Councilor Sagtri Cabaluna, Chairman sang Committee on Public Safety, Order and Security, iyaging pahayag nga kabahin sang training nga yara sa proposed ordinance ni Councilor Clara Garnaba ang pagpaidalom sa mga bouncer sa training sa idalom sang accredited ni agency which is amo ining Supervisory Office for Security and Investigation Agencies sang Philippine National Police. And siya nga pag-present mong Bocham, iyara 15 dias na trainings para sa mga security personnel apang si inalantaw nga base ma-adjust ini bangod wala sang firearms related trainings ang para sa mga bouncers kay base sa ordinansa hindi sila pwede sa gihapon magbitbit sang armas kag magposas apisar nga ti ma-certify na sila pagkatapos sang mga trainings. Pagkatapos sa tining training sa may Supervisory Office for Security and Investigation Agencies Bombo Shop, may isa ka adlaw nga ginapropose ang Iloilo City Police Office nga ti ipaidalom sa ila ang mga bouncers kag sila man mismo ang ma-certify kag mahatag sang certification Bombo Shop. Kag aside diri o sa mga trainings niyara pagaagyan nga neuropsychiatric test ining mga bouncers. Yari aton pamatian ang ningin pahayag ni Councilor Sagtri Cabaluna sang aton ma-interview. Discuss the salient points of the ordinance, no? Especially on the additional requirement ng bouncers hindi lang ginapili nga dako ang lawas kag kung sinong grupo, no? Dapat mayara gid sila qualifications man because nakit-anta sa mga muning mga establishmento dako ang papel sa bouncers to ensure the safety of individuals and their property. So dapat hindi lang man sila bisan sino lang ginabunot, no? So what is ang namin dito kaya mga inputs man from the establishment owners, they're amenable man to the suggestions, albeit may dugang ni nga gasto
sa ila or sa ila mga bouncers, no, nga dapat mag-comply sila sa mga trainings and licenses required, no. But overall, no, ang end goal ni is hopefully ma-professionalize natin ang rank sa mga bouncer. Proposed ordinance si Councilor Nava nga ang mga nagasurvey sang Ilimnon, ang mga night establishments, no, lalo na may mga dance floor, no, kung anong mga may banda nga masamiman in the nature of their business sila man give-evaluate nga amo ini ang tungod sa area, tungod sa nature, diri na diga ka natuga mga ginamo, no, nga naga-santikanay, naga-mungguanay, hubog, no. So diri na actually balan man nakiti sila ning ga-employ sang bouncers before this ordinance, then it's obvious nga balan nila nga kinahanglanon. Ang difference lang, hindi lang bisan sinong pwede nila makuha, no, na there will be qualifications now and trainings required. Ang aton lang tinutuyo diri, hindi lang ni one time. Dapat mga institutionalized na ni, nga hindi lang kitungod may nagkalatabo, nagpa-training sila. So dapat required na ni siya, no, even after for the next few years nga kung may amo na nga nature business magtuhaw, may amo man na dapat ang ilang mga training ay undergo. Ang na-reconcile ta because they agreed with it. Ang aton lang to ginayo is base may training specific for bouncers. Kaya security guards ya up to the point of how to use their firearms, ara na ya, no? Tiniya wala ya. The ordinance is specific nga, hindi gyapon sila matugtan magamit sa mag-carry sa pusil o magposa. So in that sense, lain siguro ang training nila malimitahan, hindi na ya the whole 15 days that is required for the security agencies. Plus idugang tatong involunteer man sa aton ICPO chief nga one-day training nga sila naman niya, no. Kay I think very vital ina kay kadamo man sang incidents nga in our committee hearing before nga ang problema ang bouncer gahulat pa sang gabi nagiblang nga sitwasyon bago mag-contact sa police when in fact dapat mo nang first instance nilang obrahon. So I guess ining training, one-day training, more than the training equipping them with skills, it's really about establishing good coordination with our PNP and siguro certified. Kasi ang license go requires more, no. Hindi siguro they're certified. After the training, they be issued certification, no. So medyo may level of security kita mismo nga pumuluyo nga hindi ni sila bisan sino lang ang ginkuha, no, na certify ni sila, naka-undergo ni sila training and pwede ta masukot later on no, PNP kin train yun nga balasubas man gyapon, no. So amo man ang aton tas ang imangkot ko, are you ready, because training is just one thing but the responsibility is another, no. Iti sukton kamo kay kamo nag-train, kamo nag-certify nga qualified na ni sila mag-bouncer, mag-handle sang tao, and that's something that they should understand. It goes with the responsibility of training and certifying qualified sila maging bouncer. Bali, Councilor, ang 15 days nga ni dapat ang training, bali dapat under lang sa SOSYA or pwede man ang iban just maging butangan sila kung maging undergo nga personnel sa lain nga training agency. Ang sa aton ordinansa nga gin-propose ni Councilor Nava, ara kita na specify nga pwede under SOSYA. Now, ang 15 days at this point amo ng current training for security guards. No, so extensive na siya. Ang gina-assume ta mag-lessen ni siya kasi wala na yung firearms and all that ang ginamba ko. So gimangkot ko man to ang SOSYA, no, may ara di duwa ka accredited ata nilang training institute, no, ti dira na da sila nagakaangay nga ipa-training, no, nga ti ang gusto tabalaan ang level of responsibility sang aton nga bouncers will be almost equal to the kind of responsibility we expect of our security guards, no. So SOSYA training agency under PNP pa siya, under approval ng PNP as a training institute. So at least we can assure nga gina-approve ang curriculum, gina-approve ang ila training, gina-approve ang ila trainers, gina-approve ang proseso. Again, the responsibility will fall under the institute and the accrediting arm. Balik, Councilor, so for ano ang sa ICPO, sir, like last na siya or may exam pa before mahambal that i-certified sila, just like bisa mga iban nga mga kwan before ka makakuha certification, yung gakuha ka na exam after all the trainings, dira mabalaan kung pasado ka o kung matakta ka. Well, at this point, pareho man nga blanco pa, no. Kasi agina man lang tagin luad sang aton nga SPO chief nga they want also to that isa ka adlaw ihatag man sa ila for training. So that one day sa ila i-determine. Kaya we leave it to them kay sila ma-certify. We leave it to them the kind of how stringent it will be,
anong exam ang i-provide nila, no? Ang ending bala dati sila may responsibilidad no? Later on kung training nila will be ineffective or hindi be siya enough to really measure ang capacity sa aton security guard, then we can call their attention also on that. But at this point, we entrust nga ang PNP knows what kind of training, what kind of requirement no ang nga kinahanglan para sa aton mga bouncers. Amo lang to ginamba ko, ngitaan lang nila more aligned nga sa aton nga bouncers nga training. Upod to counselor ang neuro kag drug test, no? Oo, ara sa requirement nga mag-neuro, ginmangkot naman ang aton mga establishmento. Wala man sila kuno problema kung may neuro, kung may drug test. In fact, more than be sa nature sang work, ang bugin importante. Ang hambal nila to in the law that is upcoming, ang ining subong nga Batangan IRR, that's 5 years. No, although in the previous law kuno 3 no, so we need to really be in a sense in line with the national law, no? Basta sakto lang ang training and may follow up, dapat ma-comply lang ta kung 5 years man ang validity sa training nila. Go kalaba gani para sa akon dapat lesser. Iban gani needs to be retrained again after 2 years, no? So lang taon te ako hindi man niya nga parehas ang training gid, at least may mga follow up trainings in between to supplement what has already been given. Nabatian sa aton mga kabombo, Bombocham, si Councilor Chadzi Cabalina, Chairman sa Committee on Public Safety, Order and Security. And as additional info, Bombocham, ang mga bouncers, kung magpaidalom ini sila sa accredited nga trainings, initially just like sa mga security guards, nag-arrange ang bayad sa 4,000 to 5,000 pesos a Bombocham. Ang sa mga security guards nga initially sila ining nagabayad sa trainings nga ginaagyan nila, and so far sa mga bouncers Bombocham ginalantaw man nga ang same man nga maagi man sila sa trainings under sa accredited agencies, apang amo to gani nga wala mabalaan nga hindi pa sigurado kung 15 days man kay wala sa firearm related training ang ila nga pag-aagyan Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel. Ang aton mo lang sinadriya mapasiguro nga nag-agi gid man sila or nag-undergo gid man sila sa process sang training. Kiti ini naman lipod sa ibaluta ining mga disco clubs, mga kasubong sining mga businesses, ginapanag-iyahan man ni sa mga big time sining personalidad dira, no? Ang iban sini medyo may influensya pa. Diba si Mamba sila blang tagi na lang na certificate tawo ko na pila kinanglan mo. Oh, ina daw medyo panguna lang ni aton pero dapat mapasiguro ginaton nga undergo gid sa proseso ining mga bouncer kay insakto to ambal ni Kagawad Sedfrey Cabaluna sa sandigman sa ordinansa ginaduso ni Kagawad Plaridel na ba? Ini niya basta-basta nga kita ka lang to imo yung dako lawas, no? Maskulado, may abs, tapos ang abs niya 32, iba niya anom lang. yeah, 32. Kwaon mo na sa dyan nga mga bouncer. Oh. Ang iba nga may abs dati, kung isa, dua-dua pa na. Oh. Dua-dua pa na kung may ideya sa amo sina nga trabaho o kung lain man niya ang iya sining ihibalo sa lain man niya sining nga trabaho muna ang ginanamin ko sa aton sini mga kabombo. Anyway, ay importante lang sila dira nga ma-undergo sila tanan sa training para nga mangin professional man ining mga security staff or bouncer, security personnel sang mga establishmento komersyal nga ginapadulungan naton. Ako from kung makatrutaway lingaw-lingaw man kita kadto kita sa Plazuela, kadto kita sa iban man sini iya nga mga lugar dira sa may diversion road para nga mag-relax kag mag-enjoy man. Ti karon way kimoyak baluto tinapungulay sila kag ano to matabo to. Ti imbis nga malagyo kay imong palayo ka sa kinagamo basi kun malampusan ka pa mo no black chair kung tino ini man amo sa aton sini nga mga kabombo. Sa aton sini nga pagparumbalik ka banwa pila ang latest
nga presyo sang sibuyas Bombay sa mga merkado. Kaya ang basang Department of Trade and Industry manubo na from 500 to 350 pesos. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdumon. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sa gimula. 7 minutos na kaligad sa takna sining launa. Balik na sa pagpangalagad sa nga Bombo na isaud to standby kay check naton si Bombo Chomar Villa. Nagnubo man sa 350 pesos ang presyo sa Bombay sa aton sini nga mga merkado kasunod sa pagpagwa sa price watch list sa Department of Trade and Industry. Check ta si Bombo Jomar. Bombo Jomar sa report, please come in.
yuhom nagawa ang pinaka mga nunggadilya kag mga manugbakal sa konseling merkado katapos ning nagnubo ang presyo asang Bombay, Sibuyas Bombay, diri sa merkado sa syudad sa Iloilo. Actually pila na ni ka semana ang ining pagnubo karon niya sa presyo na kun lang taon naton diri karon ara na lang ini sa may 350 pesos. Ang kada kilo nga isadto mabakal sa 550 at tubtob 600 pesos ang kada kilo diri karon Bumbutsam. Ti ang ginalantaw diri sa pinaka mga manugbaligya ang season no kay ti ang isa diri sa ila siniga gina lantaw diri nga ti season sa Bombay amo nga ti nagadamo ang supply rason nga ti naganubo-nubo ang presyo sini sa aton siniga merkado publiko. Pero based sa ila sini karon nga observation in terms sa mga manugbakal, do mo man sigahapon, way man damo ang nagabakal, kay kunang taon nato sa una sang nagtaas ang presyo, may mga nagabakal gahapon, kag ni panggid naton sa may subong yang panahon, subong ati o nabi may mga nagabakal gahapon sa sining mga Sibuyas Bombay, kag ti subong gina-expect pag hindi lang ati magadamo pagid, bangod sa sining ati naganubo na ini ang iyasin ni karon niya nga presyo. Ang mabudlay lang di kung maulanan kay dasig ni siya madunot. Amo na ati dasig ya islan no. Ang iba niya niti hindi mabakal kasi nagkaladunot na blati amo na nga dapat ma-maintain ni ang iyasin nga quality kasi hindi ya mabasa. Ang iba diri gina-diskarte nila ginapatuunan nila sa electric pan agod nga hindi maghulas kay kun maghulas ni ang mga Bombay amo ni siya dasig ya madunot Bumbutsam amo nang isa sa mga lihok man asa nga pila ka mga vendor ti ang napakingutan naton ang nagabaligya diri karon sa may Lapas Public Market Sir Joselito Salmon do sa ning may pinakadamo dang magbaligya ning mga sibuyas sa Bombay ti suno sa iya nagakuha lang ni siya sa may super tapos ang sa super naman niya ginadulungan na sila sang sining sinakob lang at itingob ni sa ngayong bati alin pa ni sa may Mindoro, Bumbutsam, Kalabanan nga mga Sibuyas Bombay nga ginaadala diri sa may syudad asang Iloilo. Alsa lang ni Joms? Bumbo Jomar, alsa lang ning sako or tagpilang bilis ang sako kuha nila? Alsa lang ni ang iyayati ang ginabakalya kung pila lang da may kung pila lang da bilabo kay hindi pa man gid mambang nga damo na gid ang supply subong kay pila pa lang ni kasemana Bumbutsam nga nagbalik-balik. Pero mga pila na latest price pila? 350 ang kada kilo. 350. All right. Ipabati tabla si Joselito Salmon sa Meteoribyo diri sa Mobo Radio. Mga duwa ng kasimana. Nga doon nag-nubuhaw ang presyo ya? Daw damo naman kaguluwa subong season naman gawa mo. Galing daw hinahinagawa niya kaya daw gaulan-ulan ti siguro wala ka ma-harvest mo na nga daw ay nagtama ka nubo. Balang mga Bombay mo niti panahalin sir? Sa mga amigo ko na super, mga negosyante man da. Okay. Pero sa super na di pagit ngina inapapin nila? Kalabanan, mga Maynila, mga Iban, mga Mindoro. Mindoro, no? Oo. So, mga duwa na kasi man natin, kamusta bakla na yung bisa nga nagdumudubong presyo? Daw, amo man gyapon na. Oo. Duwa man nga bago, no? Oo. Pila kilo subungaw, baligya mo? Galing nagbigat pa rin kasi mana, kumpra kaya damo yung kumpra ko, ay kumpra bago kasi nagnubo na sa... Pagid? Pero subong pilang baligya mo? 350. 350? Oo. Okay, so 350 sa una, pila pa ni? May tag 550, 600 itong 600, no? New Year pala to. 600 ang taas ya? Oo. Okay. So, ang amonete, kamusta ang sir, ang in terms sa quality, abi? Doon nagmayo-ayo subong? Oo. Kay... Kagado dako-dako sa daw kung sa unaya nga gagmay pagid. Oo. So hindi ko maburbudlay sa inyo kiti kun amo ni okay gawa. Oo daw hindi gawa budlay magpanit kabla kay dako-dako nagawa sa. Oo. Di sa imo okay naman ning amo ni ka adamo ni supply mo diyo or mangumpra ko ni dugay-dugay kay daw basta sa. Gamay pa ni? Oo, gamay na lang. Oo.
Okay, at least nga man, no, na ano ni, bayluhan mo sang ano, sang iba naman bago, sir, oh. Kaya iba do, lang, hindi bayluhan. dugangan, kaya iba do, ano, Naman sa ano, lang daw pigaw niya, naman ko lang. Oh. Okay, kaya iba kung mabasado dasik mabulok. Oo. Oh, sige. Joms? Si Sir Rosilito Salmonte, bintahan man ni sa, no, sa mga nagkakaridriya kahit sa kuna kung magbaka ka ni Sisig bumbot sa why isang toppings nga Bombay siguro ba si may toppings na Madamo na gawa Bombay niya. Bantayan tayo mabakal ta Sisig karon eh. Upod ka? amo gani nang taon ta kay mga may mga white onions man ang baligya ginalakip man na pero mas kalabanan ginaputan nila ang pula nga si Boss Bombay kay may isog di saya ako ang panggit sa mga puti ni Bombay Bobotsap. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Jomar Villati. Medyo makagrugin hawana mga nagapangumpra volume sang Bombay kay nagdumbo na giman ang presyo sang kilo. Pero ginauyatan ko wala subongo sa aton sining mga kabombo. Demand letter from the City Legal Office sa manager sang Haro Square Garden, Haro Iloilo City, nakabutang diri, Dear Sir, Madam, information has reached the Iloilo City Legal Office regarding the holding of illegal cockfighting in Haro Coliseum. Please note that this is in direct violation of the following provisions, Presidential Decree number 449. Paragraph D, holding of cockfights, except as provided in this decree, cockfighting shall be allowed only in licensed cockpits during Sundays and legal holidays and during local fiestas for not more than 3 days. It may also be held during provincial or city or municipal, agricultural, commercial, or industrial, fair, carnival, or exposition for a similar period of 3 days upon resolution of the province, city, or municipality where such fair, carnival, or exposition is to be held. Demand is therefore made upon you to immediately explain in writing why the City of Iloilo should not revoke your license despite of your explicit contravention and above stated law, as the Iloilo City Council has denied your request. Please consider this as your last and final demand to cease and desist from holding any cockfight or gambling of any kind within the premises without securing a resolution of no objection or runo from Sangguniang Panglungsod. Kindly take this matter seriously to avoid the inconvenience, embarrassment, and expense of court litigation. Signed, very truly yours, Attorney Edgardo J. Hill. Diba si madala pa ni karon sa special session sa aton sining mga kabumbo? Ibantayan naton, inatutok lang diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo, sang manaynaya nga hapon. May God bless us all. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang sesame kuno nga ang isa kanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo,
popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full Sa inyo mga kabombo, I am back. This is Tita Regine. Welcome sa Tuesday edition sa Sininga Palatuntunan. Kahapon lamang, and I would like to say thank you, Gid, sa kay Bombo Ria Momblan for taking over the program yesterday. Salamat, Gid. Please don't mind my voice, ha? Okay lang na. Ako pa naghambal, bawal magkasakit, no? Tapos ang akong nga tingog, doon naglain. But anyway, sa Sininga Hapon, we're going to continue bringing you beautiful stories diri sa kahapon lamang program. And again, ginapasalamatan ko ang atong mga letter senders, nga ka mga ukod gid, nga magpadala sa ilang mga istorya. Especially, I would like to say thank you sa mga first-timers nato dira. Salamat, Kida. And keep on sending your stories. Siyempre, sa atong yung mga regulars, nga ilang mga istorya, ulhot lang every now and then. Mga kasugpon sa ilang mga stories, mga bago nga nagkahalanabo sa ilang kabuhi, gina-share diri sa aton sa kahapon lamang program. And so, thank you very much, Gid. Sa mga taga-Haro dira, ilang tulog na lang, fiesta na ni Senyora de la Candelaria dira sa may Haro. And we would like to inform everyone, basikon, luyag din nyo sang Perdon candles. They are available sa may Plazuela de Iloilo kag sa R. Florete Guangco. Sige, let's all get settled, mga kabombo, because sa liwat, mag-inistoryahanin na naman kita, mag-share na naman kita sa mga happenings sa kabuhi naton, diri sa kahapon lamang program, of course, with matching ina nga mga inspirations kag mga motivations. So, updin ninyo ako. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Last day for the month of January. Aring ato nabahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Albert Acolado, I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart.
I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Girl, I need you. I need your love. Beautiful song on a beautiful afternoon. Again, this is Tita Regine. Nag-welcome sa inyo diri sa kahapon lamang program, diri sa DYFM. Bombo Radyo Iloilo, kag this afternoon, you remember, we left off with the story of Rosemary sa Negros Occidental last Friday. And Saturday, nag-interview kita sa aton nga winner. Monday, it was Bomberia, ang nagpungko diri. And so, may I continue with the story of Rosemary. Sige, tagaan ta ka mo idea ha, sa mga wala nakapasugod sa iyang story. Bali, pigato gid ni ang pangabuhi kanday Rosemary. Nagapangampo siya, and then, pero may handom siya na makatapos siya sa iyang pag-eskwela. So, halin sa pagpangampo, youngest ini siya, nakatapos siya sa high school, mapisan siya nga mag-obra sa kampo. So, ang iya nga handom ara gid sa iya kaisipan nga one day mabuligan niya gid ang iya nga mga ginikanan, like nakaobra siya sa mga bakery, tama ka pisan, no? Paobra siya sa bakery, nagpamindoro man siya, nagato siya sa iya nga utod, and then nagtener man siya sa iya nga tita, tapos naka-star man siya sa isa niya ka magulang, nagabulig-bulig. So like kumbaga wala gid siya gauntat, parang matigayon man, no, ang iyang mga handom, and at the same time makabulig-bulig gid sa iyang mga ginikanan until nga nakaobra siya sa isa ka mall dito sa may Bacolod. So naging sales assistant siya, tapos ang iyang sweldo hambal niya isusto niya lang ihatag sa ila kanday nanay niya. And then nakalot-sulod siya liwat sa isa ka agency after nga natapos sa iyang contract. So it was an open contract sa ini nga agency. Amo to nga nakasupot siya sang kwarta, and then napatindugan niya sang mahi man kuno nga balay, no, ang iyang mga ginikanan until nga may nang recruit sa mall kung sinong interesado nga mag-obra sa abroad. Tibi kasi interesado gid siya, nag-apply siya, and luckily nabaton siya. According sa iya, puwerte man siya kuno ka-arisgada. And so nabaton siya. Dito siya na-assign sa Dubai, malapit sa mall, no?
tupad lang sang Burj Khalifa. So kadako-dako ko sang mall nga bisan pila na siya kabulan nagatalang-talang man siya gihapon to. And then she has some friends kag they were looking for a place nga pwede nila nga maestaran, and may nakilala sila no nga isa ka landlord, may isa ka villa kag dito sila unang nagstay. Ang ini nga landlord is of course a foreigner, ibang lahi according sa kay Rosemary. And okay gito sila no kanami isang treatment sa ilang landlord, pero one time nagka-problema kay ti doon naka-enkwentro ang isa nila ka friend, ginainuman man no sang isa pag nila kakaupod sa ilang room. So gin-transfer sila sa isa naman ka flat sa ining foreigner nga ilang landlord, and according sa iya kanami kay ginapahulam sila kwarta, kanami sa ilang treatment, kanami isang treatment sa ilang landlord, pero daw lain gidya. Lain gidya ang pagtamod sang landlord niya sa iya, especially nga ginasunlog man sila sa iya nga mga kaupdanan. And so amo to nga sa nag-transfer na sila sa flat, nakaupod nilang ilang landlord sa pihak na room. So dito gid ko no nga nagsugod ang tanan, and this is where we left off. So this afternoon padayon nato na sulat ni Rosemary. So, Tita Regine, naging kami sang landlord ko. Pero, gintago lang namon ang among nga relasyon. Tungod na huya man ako sa mga abyan ko. Kinatagaan niya ako sang kwarta, kaginbaklan niya ako sang laptop. So, nag-isa kami katuig, natago lang ang among nga relasyon. Tub-tub, nagbusong ako, tita. Grabe ang kulba ko, kag hinulsol. Siling ko, wala ko pa natuman ang mga pangarap ko. Siya, tita, syempre ginkulbaan man, may ginhatag siya sa akon nga bulong, pero wala ko ato gininom. Timing man, tita, pagka next month vacation ko, nag-process ako nga makapauli. Nasubuan gid siya, tita, tungod palangga niya gid ako. Pero wala kami sa mahimo, tungod magbusong ka didto nga hindi ka mo married, mapreso man ako. So nakapauli ako, tita, permi siya nagatawag, kag ginapadalhan ako sang kwarta kada bulan. Siling niya, makabata ako, ma-process ko no ko dayon nga makabalik. Pero wala naman ako makabalik, tita, tungod naluoy ako magbiya sa akon nga anak. Siling ko sa iya, hindi ko kaya, bayaan ang anak namon. Permi siya nagapanawag, naga-video call, tita, hayahay ang pangabuhi ko, kagang akong ginikanan, tungod bastante kami kada bulan. Sang pag 1-year-old, sang akon nga bata, nag-decide ako, tita, nga mag-eskwela liwat. Tungod mo ini, ang pinakapangarap ko man sa akong kabuhi. Nag-eskwela ako, tita. Gingamit ko ang kwarta nga ginapadala sa amon. Ang nanay ko, amo ang nag-alaga sa akon anak. So, bisan 30 years old na ako, tita, nag-enjoy ako. Nag-enroll. Wala man ako nahuya. Kahit kadamo man sa may mga edad na nagapa-enroll, kag-iban gani, magulang pa sa akon. Sa second year ako, tita, lapit na magsira klase. Nagaamat-amat na nga naganubo ang padala sa amon. Pero nagasigi lang gyapon ako. Tungod free tuition man ang school ko. Tubtob nga nagabot ang adlaw, nga wala na siya nagapadala sa amon. Pero sige siya nga nagapanawag, kag nagapromise lang sa gihapon, kapadalhan niya kami. Tungod ang business niya, naputo na, tita. Amo na, nga wala na siya nakapadala sa amon. Subong padayon ako sa akon yung pag-eskwela, ang mga utod ko ang nagabulig sa amon, pero padayon man siya gihapon, nga nagapanawag sa akon, wala na man ako nagapamilit sa iya, nga kinanglan gid biniya nga magpadala, tiyang siling ko lang, at hindi niya lang kung tani pagkalimta ng iyang anak. Abi mo bala, tita, sa subong may nagapangalayag man sa akon. Kagbaton niya man ako kung ano ako subong. Bisan may bata na kuno ako. Kagalin pa ni siya sang dalagita pa lang ako. Nagapangluyag niya siya sa akon. Disiling niya, ginulat niya gid kuno ako.
Pero tita siling ko, kung interesado ka gid man sa akon, ti, hulaton mo kay wala pa ako nakatapos sa akon eskwela. Tungod diri nakasalalay ang future sa akon nga anak. Ti diri na lang kutob ang akon nga sulat, kita pasensya gid ha, medyo malawig. Thank you very much sa pagbasa sa akon kasaysayan. Respectfully yours, Rosemary of Negros Occidental. Well, Rosemary, gusto ka man sa iyong mga desisyon, love can wait. And besides, hindi ka pa tapos sa isa to ka relationship mo. Daw, hindi pa klaro. Kung bala, wala na gid ka mo, hindi na gid siya magpakita sa imo, may bata ka mo, hindi bala. So, even if wala na siya nagpadala or nagagamay man ang iyang pagpadala, so siguro you just have to focus lang as of this time sa imo nga pagtuon, sa imo nga bata. And at the same time, before ka mag-enter into another relationship, see to it na titapos ka na ni sa isa. In fairness man na sa iya, because mahambal natin nga madalum-dalum naman ang inyong relationship, may isa ka bata, no, nga nag-connect sa inyong duha, so isipa anay isang maayo. And if ever nga magsulod ka into another relationship, see to it nga tapos na. Tapos ka na, nakaistoryahanay na ka mo, may closure na ka mo, sang ini nga tawo. Alright, for the meantime, if you're not yet ready to go into another relationship, mas manami focus sa imong studies, focus sa imong kid. Good luck with sa imo and thank you so much, Rosemary sa Negros Occidental. Oras naton, mga kabombo, it is now 28 minutes after 2 o'clock. And again, sa mga interesado dira nga magbakal sang perdon nga candles sang Nuestra Señora de la Candelaria, we know, February 2, amo ang kapiestahan dira sa Haro. Available ang ini nga mga perdon candles dira sa may Plazuela di Iloilo, subong man sa R. Florete, Guangco. Magapanubalik ang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ng trapo, pagtinlo sang balay kag Ang yari mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana tubtob Pebrero 4 tuig 2023. Sa Pebrero 3 sa mga first Friday sa sininga bulan kag ginaagda ang tanan nga mga devotees kag non-devotees sa Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa Pebrero 4, Sabado, ang Valhalla Band ang natalana nga mag-entertain sa inyo with their carefully screened songs nga ang kalabanan nagikan sa past millennium. Sa 2 ka oras nga musical presentation sa concert at the Plaza coming your way, umpisa alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo Valentine's Edition mugs ang up for grabs sa tanan nga mga suki. Sa Pebrero 5 naman, Domingo, ginaagda ang tanan nga mag-participate sa celebration sa regular Sunday Mass sa mga adlaw sa La Tolda nga magasugod alas 11 sang aga.
Sa tiyon sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya katasang kabakod para atubangon ang mga challenges sa sini nga 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. And this time, mga kabombo, din kita sa 18th story. Ngayon, i-share sa ato ni Miss G with matching pictures ini, and I'm sure nga nagpamatigid siya. And so here's your story, Miss G. And it says, Dear Tita Regine. Hello, Tita Regine. Pasensya ka na, ha? Kung sunod-sunod ang pag-send ko sa letter ko, ginalubos-lubos ko man abi, kiti next month, busy naman ako, pero I will keep on sending letters gyapon, kag continue listening sa KLP. May isa ako diri ka letter, tita, nga ipalihog ko tani basa sa imo sa birthday ko on February 23. God willing. So, dugay pa man to, tita. Hopefully, wala ikaw na nakalib. Hehe. Pero kung alang-alang, no worries, tita, ah. It's fine. I will be sending ang amo ko nga sulat in the middle of February. Kay may mga ongoing pa ko nga mga letters na ginatapos. Ang luyag kong i-share sa buong tita, ang about sa isa sa mga students nga nahamutan ko man kay kanami sa iya. Let's just call her Miss Chen. Taiwanese ini siya. She's 43 years old, tita. Laon, kag-isa ni siya ka sales executive. Bali, tita, gin-recommend ini siya sang student ko man nga under sa project ko. Si Miss Chen, tita, estudyante ini siya sang teacher nga naga-work man under sa project ko, pero nag-complain siya about sa teacher. Kay permi lang gina-move ang schedule niya. Hindi siya gusto, tita. Kay busy man siya nga daan. Since free man ako sa schedule nga available siya, kaya ba ako sa akon ko na lang siya i-transfer, tita. Ipay ka istrikta si Miss Chen, kag tama ka seryoso. Plus, maldits man. According sa previous teacher niya, sa asawa sang cousin niya, nga student ko man, kag sa agent ko, so, nagsuggest ako nga ma-free trial class anay, tita. Pero ang hambal ni Miss Chen, hindi na need ang free trial class. Madiretso na lang sa first class. Kaya ang wife sang cousin niya, ang gin-mention ko above, pinag-recommend. Kag mga bata nga hinablos man ni Miss Chen, mga students ko man. Para kay Miss Chen, tita, okay na dayon sa iya nga ako ang mangin teacher niya. And you know what, tita? Aduhan niya ka hinablos sa pakaisa, mga maalam, Tita Regine. Nag-start sila learn English, 3 years old pa lang. That's why, medyo pislian ang parents sa pagpili teacher, lalo na sa accent. Kumbaga, naswertihan lang ko guro nga napilian kay Etcho Serang Froglet. Ako yan, mag-English. Etcho Serang Froglet. In short lang ko niyo, Etcho Serang Paka. Ang asawa ni sang cousin niya, tita, siya mani ang nagpatigayon sa akon, sa business partner ko. That's why naka-build ko sang own project ko. Nakaluyan lang, tita, nga nami relationship ko sa ila, amo na, nami man sila, pag gina-recommend ko nila sa iban. So, balik kay Miss Chen, tita, during sang among your first class, last December 24, 2020, wow, nag-click kami dayon. Kay damo kami similarities. Lalo na sa perspectives. Siguro, tita, kay laon siya. Kag ako, manuglaon man. Charot. Haha. Siyempre, kay first class, getting to know each other kami, anay. Tita, plus nag-minarites. A catch?
We had fun and we enjoyed our conversation, tita. She often laughed kay she's very nice to talk with. Nakibot man ako kay lain ang gina-expect ko. Tungod lain ang impression sang wife sang cousin niya, previous teacher, kay sang agent ko. Masinadjahon siya sa klase namon, tita. Nadala sa pang etchos-etchos ko, kay chika-chika siguro, joke lang. Imagine, tita, first class pa lang namon, nag-share na siya sa mga reasons kung nga ang naglaom siya. Kadamo pa kami sa ginistoryahan, tita. Kagadasig lang sa 15 minutes. Baw, pag-upa lang kami nagkilalahay, pero feeling ko, close na kami dayon. Or feeling close lang gid kuya. Ha, pati Bale, ang amon nga klase, tita, free talk lang, pero ga-provide ako topics nga pwede naman ma-discuss, kag maka-share man siya sa opinion niya, maka-explain, kag maka-expand man ang iya, or ma-expand man ang iya nga sabat. After 5 months, tita, nag-try ako offer sang course, which is Business English. Kag negotiate, nga try niya. Kay mas magamit niya ini sa iya nga work, kay sales executive siya. Siyempre, tita, isa man sa mga reasons why gin-offer ko ang aming nga course sa iya, kay kung Business English, mas mahal ang bayad. Ganun. So, gitagaan ko siya, tita, free trial class sa Business English nga class. 25 minutes. By the way, maliban sa free talk, tita, I also teach Business English. TOEIC, TOIEC, IELTS, kag TOEFL, TOEFL, kay para mas challenging man. Kay kisa boring man, pag puro na lang chika sa free talk, kaboring man, puro minarites lang. Balik kay Miss Chen, tita, after sa free trial class naman sa BE, nag-try sa enroll. Sa 20 classes lang anay. So, happy gid ako. Fast forward, tita, satisfied man si Miss Chen sa panudlo ko, kay sige-sige or continuous na ang pag-enroll niya sang FT kag BE. Bali ang klase namon, tita, gina-alternate ang BE kag FT. Ang mga rason, tita, kung nga ang gusto niya padayunon ang FT classes niya with me, maliban sa gusto niya ma-improve ang English skills niya, comfortable siya nga mag-share sa mga life experiences niya. Makakadlaw siya sa klase namon, kay nagaka-relieve iya nga stress. One time, tita, she told me nga sa akon lang siya kuno ga-share sa mga hinanakit niya, kung ano man dira nga nabatsyag. Madamo naman siya ng foreign teachers, iban native English speakers pa. Pero tita, sa akon lang daw siya nagdugay. Nasawaan niya ang pagka-etchezera kag chikadora ko. Haha, char. Di kumbaga, tita, maliban sa teacher-student nga relationship, friends man kami. Kag daw sisters, bisan online lang. Hindi man ako, tita, manami, gid magtudlo, manami lang mang etchos. Haha, joke. Tinatingalaga ni sister niya, tita, balaan mo, nag-chat man ni sa ako ng sis niya. Isaan na tingala mo ng cousin, kag ang wife sang cousin niya, sa mga sides na ginapakita ni Miss Chen. Kaysa nakilala ko, or ningin teacher niya ako, tita, she's a bit different na daw. I mean, nag-cheerful, ka-smile-smile na siya, kag naglabutaw, tita. Siyempre, siguro na impluensyahan. Haha. Mayo lang, wala niya nakuha ang pagka-lagtokers cookies, aba. Lagtokers. Hi, joke lang na. Sa subong, tita, student, kuman siya gyapon, kag since manugtapos na ang classes niya this month, ma-enroll naman siya liwat next month. Well, tita, sa ESL industry or business, balaan, kabudlay mag-keep sa mga students, lalo na pag wala ka agent, company, or hindi ka under sa mga English centers. So, muna, nga grabe ang marketing campaign, kag negotiation, tita. Plus, building relationships sa mga clients, students, agents, kag business partners. One of the reasons, tita, nga gin-share ko ni sa Miss Chen,
Kay isa ni siya sa pinakadugay ko nga student, tita. Ang iban daan, tita, after 50 or 100 classes, nag-stop na. Yes, tita. Students come and go. Pero kaluyan, tita, wala pa man ako nawadaan students. May mga times lang nga hindi amo na kadako ang ma-income, lalo na pag damo holidays. Kaguna mo na, tipid-tipid naman nanay eh. Pero thankful gyapon God is good, gid. Kag nakasulat man sa Bible, tita, sa Hebrew 13, verse 5, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasiya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin. Sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. And it's true, tita. As long as we live within our means, gamay or dako ang kita, pasalamatan tagihapon, kag spend sang inchakto. Importante, maayo lang lawas, happy, kag thankful sa tanan nga bagay. Nakasulat man sa 1 Thessalonica 5:18. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Salamat sa pagbasa, tita. Bali ang ari diri nga sa pictures. Okay, sige, isa-isaon ta ang pictures niya, ha? Bombo Omel. Ang naka-white, kag naka-pink, nga nagatindog, amo ni si Miss Chen. Alright, pakita ta. Ang naka-white, Nan. Hindi siya bala, no, 43 na. Do ka teenager lang, do mga 20s lang. So, amo ni si Miss Chen, mga kabombo, sa mga nag-view dira. Amo ni si Miss Chen, amo ni ang student. Tapos, ang mga bata, amo ni mga hinablos niya. Ang isa ka tita, nga apat sila, ang apat sila palihog. So, bali, amo ni ang cousin niya. Amo ni mga hinablos ni Miss Chen. One girl, one boy. Ang apat sila palihog. Amo na ang mga cousins niya kanong apat sila. Nan, ato apat sila. Atong may mga girls. Apat sila. Nan, Nan. Pakita pala yun. Nan. Amo na, no? Asawa sang cousin niya, kag mga bata nila. Ang naka-yellow, tita, nga upod ni Miss Chen sa pic. Liyog ko. Same picture. Amo ni ang sister niya, upod mga hinablos nila. Kag syempre, ang isa nga naka-white, nga naka-headset, kaya naka-solo. Kaya amo ni ang maanyag nila nga maestra. Charing lang sa maanyag. Oo, balan ko ang maanyag ka na. Nara siya mga kabombo. Amo na siya sa Miss G. Joke lang na, tita. Salamat. Hasta na lang diri anay. Ang 19th story ko, next week ko naman guru send, tita. Halakdasig lang. Hindi halata nga naganahan ako magsulat lately. Oh well. Pero sunod ko naman i-send iban ko nga letters, tita. Mahambal na karon iban nga mga listeners nga ayam bot kay Miss G na naman story. Haha, pati By the way, gina-encourage ko dagali mga nagapamati nga magpadalaman sa kasaysayan nyo sa KLP para may mga bago naman nga mga letter senders kag may mga news stories naman nga basahon si Tita Regine. Kay mas lain gid bala kung listener ka as well as letter sender man kay ka-exciting. Bisa nimo story kag ikaw nang sulat pero excited ka man gyapon mabatian. Haha. So God bless tita, kag God bless man sa tanan nga mga listeners. Love, Miss G. Miss G, kasadya bala sa imo magsulat sa imong story, nakaka-enjoy, di bala, mga KLP lovers. And thank you so much, Gid, for continuing to share beautiful stories. I guess, ikaw siguro ang tao nga wala nagakawadaan sa mga istorya sa kabuhi. And besides, ikaw yan mismo, no? Pala istorya, kagidya. Kagkasadya pa sa imo mag-istorya.
So, just keep on sending us ang imong mga istorya, kay may mga laman man ang imong mga stories, may mga makuha man kami ng mga encouragements, kag may mga inspirasyon man, no? Nga mabilin diri sa amon, and through your stories, we can learn that you're such, no? A very hard-working person and a very jolly person. Siyempre because, di ba, we really understand coming from a family nga daw mabudlay ang pangabuhi sang una, you have lots and lots of dreams para sa self mo and para sa family mo. And now, nag-aamat-amat na, no? Nga mga dreams come true na. And you are being blessed. You have a job and you have now a project. Let's hope mga students would keep on coming. Kag kanami man, no? Hindi lang student-teacher ang relationship ang inyong na-develop, but nagiging friends man kamo. Why don't you encourage ang imong estudyante yung si Miss Chen? Magpadala man siya division story niya sa kahapon lamang program. Siyempre, hindi lang ininchik, ha? Pwede istorya lang sa imo and then ask her kung pwede nga ikaw ma-write so that ma-send mo diri sa KLP. Pwede? Try mo, ha? Miss G, thank you so much, Gid, sa liwat sa mga nice stories na imo gina-share and sa mga pictures na gina-upload mo sa imong mga stories. Oras naton, mga kabombo, 47 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism, kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development, agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas
agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang pagpain ukon pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. This from Zenny, Sangbadyangan, Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa inyo, dira sa Bombo Radio. Good afternoon man sa mga happy listeners ng kahapon lamang program. Kaangay sang iban, mahilig man ako mamati sa imong mga programa kada hapon. Kami diri sa amon barangay, ikaw gid ang nauyon na namon nga pamatian. Salamat. Tawgalang gali ako kay Zani, 55 anyos ang edad. May ara ako duha ka mga kabataan, dalag ko na. Ang isa nagatrabaho na, ang isa manugtapos sa iyang kurso. Updanay kami subong sa akon bana. Matapos ang pila ka tuig nga medyo nagasala ang iyang direksyon sa kabuhi. Tita Regine, ang babae ang akon bana. Kaginbayaan niya kami sa mga 5 ka tuig. Bangod nag-upod sila sang iya babae. Kung paano natabo nga nagbalikay pa kami, amo ini ang isa-isay ko sa inyo sa sininga hapon. Masadya-sad to ang amon nga pag-upod bilang mag-asawa. Kinbugayan kami sa duha ka mga anak, puro babae, salesman sang isa ka bottling company ang akon nga bana, kagang iya nga ruta diri sa bilog nga panay. Lain-lain nga mga banwa ang iya nga ginakadtuan sa pag-promote kag pag-deliver sang ilang nga produkto. Tama ni ka-friendly sang akon bana, kag may natural charm siya. Siyempre, bilang isa ka salesman, ang ini nga mga qualities ang nagakadapat gidman nga may ara siya sa linya sang iya trabaho. Sa masami, top salesman ang akon bana. Chicken lang na sayay ang pag-reach sang ilang quota. Pagudman sang abilidad niya nga ini, nakalagaw kami upod sa mga kabataan sa mga nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas bilang incentives niya. Balan ko nga friendly ang akon bana kag sumasami, madamo ang mga chicks ang nagakahulog sa iya. Pero ang ako nang permi paandam sa iya, siling ko, okay lang na iya kung may nagalagas, pero wala ka lang nagapalabot. Pero lain na iya, no? Kung inalagas ka, tapos nagapalagas-lagas ka man. Tinagnubyuhan na, igali kami ni sa akon nga bana, college pa kami. Inlain kami ni actually kurso, kag after nga nakagraduate kami, nakatrabaho man ako sa isa ka insurance company. Pero sa nagpakasal na kami, kag ara na, nagbusong na ako, so ginayo ako sa akon bana. Ngati, sa balay na lang kuno ako, kag atipanon ko na lang ang mga kabataan. Ngayon pasugtan ko siya, tita, although naghambal ako nga, basi kon magtaway sa ulihi, basi kon pwede man ako makabalik sa trabaho. Nagsugot man siya. Pero sang ara na ako sa balay, kag isa naka full-time housewife and mother, I did not expect nga mag-enjoy ako sang todo. Makapoy siya, pero very satisfying. Tama kahugot sang banding namon sa mga kabataan. Ilabi pagid, no? Nga na breastfeed ko gid ini sila nga duha, tagtuhagid ka tuig ang dedi nila sa akon. So kung Domingo, masadya kami. Ang akon bana ara lang gid sa balay kag nagaspend sang oras kaupod namon. Nagasimba kami, nagapamasyar, nagakadto sa syudad, nagakaon, kag nagalagaw-lagaw. Isa ini sa mga gina look forward gid sadto sa mga kabataan
Bangod, makakadto kami sa mall sa syudad, kag makalagaw, kag mapabakal nila. Ang ilaluyag sa ila amay. Ini ang mga tinion, nga lubos gid ako nga malipayon. Ina ba lang tingob kami bilang isa ka family kag masadya nga nagaupdanay. Wala lang mahibaluan, Tita Regine, natapos ang kabataan ang elementarya. Mabakod gihapon kami bilang isa ka pamilya. High school na sila nga duha, sa nakamuno nga kon bana, nga kuno, sa isa ka probinsya, may isa ka babae dito, nga do permi lang kuno nagapulupasapding sa iya. Tiginabalan ko siya, ngasling ko, kasi ginatagaan niya man bala rason para nga mag-ulo-arigay ang babae sa iya. Di wala man kuno, kaya nagapalayo, gani kuno siya every time nga ara ang babae. Abi niya kuno sa una, kuno lugawag lang. Pero sa ulihi, ng putikan niya, nga do seryoso ang babae haw. Diri ka ginambalan ko siya, nga kwed daw, gid siya nga magmiter. Siling ko lain, siling ko, ang ginalagas-lagas ka, lain man. Kung nagabulubalikid ka, kang nagapalagas-lagas man. Tita Regine, may salig man ako sa akon bana, apang kun ang babae na gani, amo ang mangita lalang. Hindi mahapos para sa isa ka lalaki, hindi magtukom. Kag-amo gidini ang natabo, Tita Regine. Hinablos gali sa iya nga suki nga customer sang akon bana ang ini nga babayi. Bali nagabulig-bulig ini sa grocery sang iya tiyo nga isa ka military. Actually, ang amay sa babayi ara man sa militar. Basta bata, ti mainit gid man ang dugo. Parte gali kasupog sa babayi nga wala gid nakapangindi ang akon bana. Pero amuto ang sala niya nga nalipatan niya nga may pamilya siya nga nagasalig sa iya. Kag nahulog gid siya sa bitag sang babae. Sa isa ka bes nga natabo sila, hindi na siya pagbuyan sang babae. Ang gusto sang babae nga panindugan sini ang iya ginhimo. Bisan nagabalambana ko nga hindi pwede, bangod may pamilya na siya. Pero gid pangitaan gid paagis ng babae nga hindi na makahalin sa iya tupad ang akon bana. Hinsugid niya sa iya tiyo kag amay ang ginhimo sang akon bana sa iya. Dito na kag nangin mapiot ang dalan sang akon bana. Gin corner nila ini, gin pamangkot kung anong gusto niya. Ang malagtikan bala ang ulo niya o kon mag-upod sila sang babae. Nagalalayan ang bana ko. Bisan nga ginapainchindi niya nga pamilyado na siya nga tawo. Apang ang malain sa tanan, amo nga wala pagali sa legal nga edad ang babae. Kag kun hindi paghimuon sang bana ko ang ilaluyag, pasakaan nila inisang kaso kag posible na mapreso. Nagahilibion nga nagapangayo sang patawad sa ako ng akon bana. Nakita ko ang iyang paghinulsol, apang ulihin na ang tanan. Nakasulod na siya sa isa ka sitwasyon nga mabudlay niya guaan. Ipamangkot ko siya kung ano gid bala ang luyag sa babae kay sa pamilya sini nga matabo. Ang isabat nga dapat kuno mag-upod sila sa babae. Nagsabat ako, "Te, paano naman kami? Kag ikaw, luyag mo man bala ina?" Do mabuang ako sadto, kag amo man siya. Makahaladlok ang pamahog sang pamilya sang babae sa iya. Basulon ko man siya, tita, awayon ko man siya, pero ara ni ina. Gintestingan ko nga ako mismo mag-istorya sa babae apang matiga siya. Kung hindi magpasugot ang akong bana sa luyag niya, pili lang ko ang bana ko. Ang mapresyo siya o kung malitaw na lang sa suba nga may tingga ang ulo. Naibalawaan ko nga wala nagalahog ang babae kagang iya nga pamilya. Kaya nila nga magpatay. Yan isang samabalo ako nga hindi ko naging makita nga buhi ang akon bana, mas ginpili ko na lang nga mangin balo buhi. Nakita ko ang dako nga paghinulsol sa akon bana, apang ulihin na ang tanan. Kinahanglan nga bayran niya sa dako nga katumbas ang isa ka bes nga nangin mahuyang siya. Dako gid ang kabaylo sini, ako kag ang mga bata. So, anong natabo? Nag-giveaway na lang gid pala siya.
paano, no? Pero from the beginning, nagambal siya, nga nakabalikay sila. This is very exciting. So, ibaloon natin kung paano sila nga nakabalikay given that situation nga tama gid ka pudlay. Ibaloon natin by tomorrow mga kabombo. Thank you gid sa imo Zeni sang Bajangan for this story. Syempre, promise, tapos na natin buwas. So sa inyo din mga kabombo, sa inyo nga mga very interesting nga mga istorya, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magbalikay kita buwas tapos ang taon sulat ni Zenny and we'll be giving you more beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa inyong oras, salamat sa pag-enjoy, salamat sa mga istorya, salamat sa company. Sa gihapon ninyo lagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.